inom Santon plus Gold. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 7:11. Manayanayang aga sa inyo tanan, halin diri sa siyudad sa Iloilo, sa tanan naton sa ring mga suki gid nga matag para mati diri sa XFM 100.7 MHz sa FM band sang inyong sining mga radyo. Nagapalayag na palatuntunan, Bullseye. Daw sang kasano lang, ladies and gentlemen, ang Enero, pero tapos na ang Enero. Ari na kita si kaduha sining bulan. Ang bulan niya may pinakalipot sining inadlaw. 28 kadlaw lang may ara sa Pebrero. Pero diri naman sa bulan sa Pebrero nabutang ang pinaka mahigugmaon nga adlaw. Amo ning Valentine's Day on February 14. Bao natabuan gid February 14 is a Saturday. Laban-laban sini katropang Alex, damo gid sini ang mad-date, no? The fact nga it's February 14 Saturday, it's a weekend. Kalabanan sa mga government offices sini sirado or wala opisina, and some of the private offices wala man klase ang mga estudyante sining iban, labi na gid elementary kag high school. Ang may klase lang sini laban-laban ang ara sa kolehiyo. So we are expecting sang madamo sini nga mga daters, madamo sini nga mag-date upod ang ila sini nga mga pinalangga sa magpamilya. It's time agud to nga makamuni-muni ang magpamilya because it's a weekend, makatingob, makakaon, it's either panyaga or panyapon to celebrate sang Valentine's Day. Pero ang pamangkot sini, ladies and gentlemen, ano ang inyo sining nadumduman or ang inyo sining plano nga irigalo sa inyo sining loved ones? Ano ang inyo sining irigalo sa inyo sining asawa kag bana, or if not sa mga kabataan? Ang mga kabataan actually they're not expecting na sa mga flowers gani, except kung ang bata nimo babae from within the family. Ang inexpectar sa mga kabataan sila katropa Alex, nga makagadyang-gadyang man sila bisan papano. Nga ini sila makagwa man together with their family at the same time. Upod sa ila sila nga mga pinalangga pagid akon may ara na nga naga boyfriend, girlfriend. We do understand nga ini mga biyan nga tiyempo amoy ning masami nga gina-exaggerate naton ang celebration sang Valentine's Day. Masami sini ang mga magkagugma, nag-date, ginapilit bala katropang Alex nga Valentine's Day subong wala gid bisan goodbye kiss. Well, sa ato sa ring pagparagad kon panahon ng paghahambalan dari karon sa siyudad sa Iloilo, manayanayang panahon despite nga may ara sa reported sining tropical depression o kon bagyo within the Philippine Area of Responsibility. Amo gali ning rason ko nga nagadengdeng kanaton sang nagliligad sining mga inadlaw bispira sang piyesta sa Haro.
February 1 hasta mag February 2 gindengdeng taten hasta kahapon ginasulo sa ribo kita sang ulan dari iya sa siyudad sa Iloilo. Well, ibalon ta na karon ang latest weather update o ang pag-asa. Ibalon ta ang tracking sa pag-asa as far as ining tropical depression is concerned. Ari ini nag-originate sa Mindanao area. Pamangkot kon ini mga biyan magpadayon ang bagyo kag mag-intensify anong possibilities ini nga mag-agi kag maiguan kita diri iya sa Panay Island and the whole of Western Visayas. Ginabantayan ta ini kay talaksan ta naman ini sang if kunda ano ka epektibo ang ato sa nga mga flood control projects nga daw tinumpok-tumpok nga iti ang pag-ubra kay nga ginumpisahan diri wala matapos, ginumpisahan man didto wala matapos. Ang gwa niya is as if non-functional. Pero sas buta bulsa sang iban. Labi na gid ama nagkuha allegedly sang 25% nga kickback. It's already 7:16 in the morning sa ato sa ring pagparagad. Naka-standby karon sa ato sa ring linya ang Pag-asa Iloilo for the latest weather update. Upod ta si Engineer Ferds Rubin. XFM Weather Update. Weather Update. With Engineer Ferds Rubin, Engineer Rubin, si katropang Joe Salbanias sa XFM Iloilo. Good morning, sir. Yes, Sir Josel. Good morning. Kung sa aton nga tanan nga sukit nga tagpalamati, balian mo niya sa latest weather update no? Sa subong nga aton ginamonitor kasi bagyong Basyang. Kainang alas 4 ng aga, ang iyang sentro yara nas 895 kilometers silangan sa northeastern Mindanao. Dahulag ini siya west-northwest sa kada segundo 20 kilometers per hour. Kung lang taon na ito, buong adlaw, wala di siya sang direkta nga epekto sa aton sa western Visayas. Generally for weather, pagkatapos adlaw nga may dala sa mga isolated yung mga pagulan panglat talaguog dala sa localized thunderstorms tagang northeast nag-apekto sa Luzon pero ginalantaw naton abi nga ang ini nga bagyo mas makusog pag ini sa tropical storm categories ng mga adlaw kung sa diin pwede ini siya maglandfall sa may Mindanao nga area sa Biyernes diin nga ini siya kag maglandfall man kag maglabay sa may central ug western Visayas. Posible kita maka-experience sa direktang epekto sa ining bagyo sa Sabado or sa daytay sa Biyernes sa itong adlaw. Kaya posible kita maka-taas man sa mga tropical cyclone wind signal sa diri sa aton rehiyon sa among mga adlaw. Samtang ginalantaw ginato no nga pag diri sa aton pwede siya maghina sa tropical depression category once nga maglandfall. But still no ginato naton papulyo ang magprepara gyapon dala sang ito pag-hazard nga dala sang ining bagyo sa aton nga rehiyon. Kasarangan tugtog sa hangin halin sa amyan ang silangan among ibabaw sa West Visayas sa dingistangan tumabalod aton kabigatan. Temperatura na adlaw 24 to 32 degrees sentiggrado. Adlaw nagbusta alas 6:30 sa aga ni siya alas 4:54 sa hapon. Amo niya tan latest halin diri sa Iloilo. Madamog salam. Engineer Ferds, kon magpadayon ini ang bagyo kag mag-traverse sa ato sa ring isla kag landmass, mapiktuhan ayhan kita dari kon sundon tang iya sining track dari sa Panay Island and the whole of Western Visayas? Yes sir, possible sir nga direct effect kita gyapon. Okay. Pero mga sanon naton ini mabatyagan ang iya sining epekto based sa inyo sining forecast, Engineer Ferds? Possible sir, Biyernes gini adlaw. Okay. With that, Engineer Ferds, salamat gida for this information. Kag good morning sa inyo dira sa Pag-asa. Thank you sir. Salamat. XFM Weather Update. There you are, latest weather update upo na Pag-asa Iloilo with Engineer Ferds Rubin. So, preparar kita because by Friday, more or less, by Friday, mabatyagan tang epekto sang bagyo nga si Basyang. Ang masakit sini kung sundon tang tracking niya. Kung i-approximate sang Pag-asa, most likely apektado ang bilog sini nga Panay Island and the whole of Western Visayas, including ang Negros Island region. As of now, sa forecast sang Pag-asa, posible ini nga mag-aagi sa tunga-tunga gid sang Negros Oriental kag Occidental and then mahaplit diri ang Southern Panay. Maghambal kita nga Southern Panay pakadto diri sa may Antique area. Southern Panay ina
and most likely apektado diri ang Southern Iloilo. Ina by Friday, Saturday, and Sunday, ladies and gentlemen, expected konsundon ta ang tracking sa pag-asa by February 7, and that would be Saturday. Posible nga ini mga biyan magaigo dari sa aton sa isla sang Panay kon hindi mag-change ang iya sininga track o kon ang forecast sa pag-asa nga posible diri ini mag-aagi sa aton sa Southern Panay and apektado ang Southern Iloilo. So amoning pinaka ikaduha sininga bagyo for 2026 nga nag-agi diri sa aton sa Pilipinas kag nagpabunyag. Ang ngalan niya si Basyang. And so far, ladies and gentlemen, mga pinasahi ini nga mga tiyempo. Why? We are fast approaching and ari na gani kita nag-set in sa ginatawag naton sini nga summer season. Ang nanda naton is summer season. Pero it's a hot and dry season sa pag-asa. Kung tani, masami sini, amo ni nga mga binulan, Pebrero, Marso, Abril, nagatagiti na ning init. Pero sa sini iya mga biyan nga hugada, may bagyo kita, the second bagyo nga mag-igo diri sa Pilipinas, tawgon ta kay Basyang. So preparar gid sa ato sa nga mga kauturan, labi na gid sa Southern Iloilo. Morning tracking karon sa pag-asa, there are possibilities nga may changes as far as ang iya sining nga direksyon, ang iya sining nga track o kon pag-agyan. Sandig man sa forecast sa pag-asa, samtang nagahilapit sa landmass ang bagyo nga si Basyang. Ang iya sining nga landfall most likely didto iya sa Mindanao. Pero bangod mga abyan sang iya sining masami nga tracking sang bagyo nga nagapasaka, posible nga ini manalasa including diri sa aton sa isla sang Panay. It's already 7:21 in the morning sa ato sa nga pagparagad. Hindi basta-bastang bagyo subong. Why? Bangod pagid lamang sang shear line sa nagligad. Bangod pagid lamang sang nagahilapit manini nga bagyo nga nag-change sa ato sa nga weather condition. Pila ka barangay dito iya sa Bacolod City ang ginbaha. Diri sa aton nagapasalamat kita nga hindi na tanto ang pagbaha. But in Bacolod City, gakatol ang ulo ni Mayor Greg Gasataya to. Bangod kay shear line pa lang, wala storm signal, mamunog pa lang nga ulan. Ang nagbubo sa Bacolod City, binaha ang madamo sa nga mga kabaranggayan. So isa na sang dako nga problema dito sa Bacolod City kung paano nila nisolbaron. Ang aton diri sa una pagbaha, concentrated diri ang pinakaapektado Haro area, CPU area. Amo ni Ungka, San Isidro, Sambag, Lupisayna, pakadto ikaw diri sa may Haro Small Market. Simon Ledesma area pakadto sa plaza, sus grabing pagbaha dira, nagapamalidpid pakadto diri sa Benedicto Haro, and then malapos dito sa may Lapas Tikod area. Amo ning mga lugar sa una grabing pagbaha. Kay ang ato sini nga Iloilo River nga nagaagi diri sa kilid sang Central Philippine University, nagaawas permi kay magamay. Pero sang umpisa na function ng ato sini nga floodway, amo ini nga man-made nga suba. Sa una hambal nila mapatindog kita taytay nya tiway suba, nya timo anta suba para may taytay. So ini mga biyan is same as that. Nga daw lango-lango malang actually kon hambalon ta, pero ginhimuan sang floodway o kon suba. Amo ini diri ang suba halin sa may Pavia sa Tigom area, pakadto ikaw diri sa Takas, Haro, and then malapos dito iya sa may Lapas. So, ini ang nag-divert sang tubig nga nag-aagi dari sa Central Philippine University area sa Ungka, Sambag, San Isidro, Lupisayna, pagkanto sa Haro Plaza, pagkanto sa Lapas, kag na-minimize daton ang pagbaha along Central Philippine University area. And thanks to the visionary nga nangin visionary plan sang mga nagplano sini sang una. Actually, this is a pet project of former Senator Franklin Drilon way back in 2012. And because of that, ladies and gentlemen, ang inakabalak-anta naman, ang iya sininga gibuangan to, ubasi bala kon maab-ab pagid bala kag maguba ang ato sininga bukana sang floodway.
Pero bangod mga biyan sa participation sa mga non-governmental organizations kag sang city government, effort sa city government together with some national government agencies, ang bukana sa ato sa nga floodway gintamnan sang mga bakawan tawag ta. Because of that, ladies and gentlemen, nagbunga na ang pagpaninguha sang tanan. Bangod man kay nagtambok ng bakawan, and it could prevent ang ginatawag nato sa nga soil erosion. Ang pag-erode sa ato sa nga shoreline, ang pag-erode sa balas sa ato sa nga shoreline, pakadto nga ginaagyan sang floodway. Amoy na nga nangin model kita lately sa pag tribukaho sang issue sa flood control corruption. Nangin model kita because of this. Because we're able to minimize flooding. May bilin pagidman. We were able to plant sa mga bakawan nga ini, nga mo ini naga-prevent sang soil erosion and could also serve as sanctuary sang mga marine life. Maghambal kita marine life, that includes ang ato sining isda, ato sining alimango, di ba? Ilistaran kag ilitlugan nila ina. So nangin dogin butang ini sa pedestal lately, nangin viral ang video regarding sa ruta iya sang floodway because of this. Thanks to all. Salamat sa tanan sa pagbinuligay. Amo nang nahambal nila nga bisan na kuno kabugat sa isa ka bagay, basta gani kuno tuluwangan gamag-an. Amo ina ang konsepto sang tuwang-tuwangan. Kay kon mabugat gani, tuwang-tuwangan ninyo nga duha nagamag-an. It's already 7:26 sa ato sa nga pagparagad. Amo man na sa ato ni kayong lawas, kung suplementuhan ta ang ato ni kayong lawas, nagapag-on man ang ato sa nga kayong lawas, nagamag-an man ang ato sa nga pamatyagan, kay nga healthy. Amo na nga kung magpangapi ka mo, make it a habit ngang kape ninyo healthy, may nutrients ka mo nga kuwaon, may collagen, may glutathione, mag-inom sa Santon Gold Coffee Mix. Kay ang collagen nagabulig limpyo sa ato sa nga lawas, naga-detox. Ang collagen nagapanami sa ato sa nga skin condition. Di magluwas na puno sa nutrients, may mangustin, ang palaya, malunggay, garlic, spirulina. So make it a habit. Why kita nagasiling, untatan yung kape ninyo, try it nga mag-shift sa Santon Gold Coffee Mix, makita ninyo ang diferensya. 7:27 sa ato sa nga pagparaga, din kamo pwede ka bakal sa mga butika nga suki ninyo, pamangkot lang kamo sa Santon Gold Coffee Mix, or inigani kadto kamo sa may clinic sa Yes to Health Wellness Center sa A Young Building, Yulo Street, atubang ina sa Midtown Hotel sa Iloilo City proper. Sa dugang pa nga mga balita kag informasyon before ang mga balita lokal, duha karon ka issue national ang nagarabuab. Nalipatan na nato ng flood control corruption, no? The multi-billion if not trillion peso corruption sa flood control. Nothing happened. May mga napreso, hambal nila, before December 15, maraming mga malalaking isda ang napreso. Sisino ang dako nga isda nga napreso? Amo ng problema nga nag-erode ang pagsalig sang tao sa gobyerno, kaya halalang ka kukak nga kukak, kung sa mga manok pa, sagi lang ka ugtak, way man itlog. Ano pa kung mag-ugtak gani ang amo na nga munga, mahambal ikaw, wala na, ugtak lang ang ugtak, sila nga way man nag-itlog. So damo na karon ang resulta niya. Sagi sila kapasalig, sagi sila ka kumbinsi sa tao, saligin nyo kami, kay papreso ta mga big time, papreso na to na mga dalagkuan nga mga buaya si Lulong. Pero ang napreso, kag kon may ara gid man, nga napreso, mga buto ni Lulong kag apo ni Lulong. Si Lulong is still free, scot-free. Sino ayhan si Lulong? Sino ayhan ang asawa ni Lulong? Buta ba si the king and queen of flood control corruptions. Pero hindi mahimo lang sang king and queen without the participations of those people nga tusmaw sa pundo sang gobyerno. Sino ina? Tihalin sa Kongreso pagkadto sa mga implementing agencies just like the DPWH. So nalipatan na naton ina, ti worst ba lang alipatan ta ina, ilubong ta na lang sa limot. Abi kay
madamo sa mga issues karon nga tilinuhaw. Ano pang iban nga nauna nga mga issues, daw nalipatan na naton, daw nagkanay na ang kalayo sa ato sila nga balatsagon nga dapat magkaakig kita, dapat manukot kita, kung sino na ang may responsibility, ang may liability sa natabo mga biyan nga tinunto nga pag-ubra sang iban nato sila nga mga flood control projects nga instead nga makabulig sa tao, ay nagkalaguba. Way pag gani mabahaan, guba doon ang iban nga flood control projects. Tikon hindi tiyupi, ano pagtawag nyo sina? Ginkwartahan, ino. Pinangwartahan nga klase ka proyekto, ang iban wala giganit tupa. Now, ina mga biyan ni medyo na sidelights. There are two hot issues right now sa bilog sining pungsod. Number one, amo ini ang West Philippine Sea. Sa West Philippine Sea nga issue, medyo technical ini katama kay ginalabel abi sang iban sa aton nga kon maghambal kita about West Philippine Sea, it's either nga pro-China ka or anti-China. It's not about China, it's all about our territorial jurisdiction. Now, may arbitral ruling nga nagasiling nga ang 9-dash line sang China hindi kaguay gina-honor sa United Nations. Nga ano ining 9-dash line sa China, hindi kakakyang bilog iya nga South China Sea, ginaangkon ta na ka China under that 9-dash line nila sini nga mapa. Why di kita not bilin ka natin? Kaya tanan sini nga South China Sea area, it's either ara sa Manabaw, pakadto kas Madalom, hambal ka China, amon ini ha? Tanong bilin sa aton? Ang bilin sa aton is our claim about this EEZ or the Exclusive Economic Zone, which is 200 kilometers away from the shoreline. Maghambal kita nga ara sa shoreline, halin sa malabutan sang Taob. Halin dira 200 nautical miles from that point aton ina nga EEZ, Exclusive Economic Zone. Now, ang inadibatihan subong is the West Philippine Sea. We have a law sponsored by former Senator Tol Tolentino nga naga-define about the West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea, gusto naton nga hingadlan ang kabahin sa ato sa nga teritoryo nga West Philippine Sea. Now, anong proseso sina? Kay it was known sa bilog sini nga kalibutan and even with the United Nations nga ang area nga ina is being called as the South China Sea. Gusto naton nga hingalanan West Philippine Sea ang sakop sa aton sini nga jurisdiction or the territorial jurisdiction. Because ang hambal iya sang United Nations nga hindi acceptable and waay basis ang 9-dash line sang China. Amo ina ang gin-award sa aton. Pero wala maghambal ang arbitral ruling nga ang amo nga isla para ni sa Pilipinas, amo nga isla para ni sa Vietnam, amo nga isla para ni sa Malaysia, amo nga isla para ni sa China. Wala sa maging define dira ang arbitral ruling pertaining to that declaration nga without basis ang 9-dash line nga mapa sang China. So award lang sa aton nga without basis and our claim still remains. And we have a strong basis to say amon ina kay indi kagwala gina-honor ang 9-dash line nga mapa sang China. Now, paano naton bunyagan nga ang aton territorial jurisdiction sa kadagatan is West Philippine Sea. Number one, we need to submit our documents to the United Nations saying nga ini sakop sang territorial or party ini sa territorial jurisdiction sang Pilipinas. So dapat may mga technical descriptions ini. Parehas abi, ehemplo lang ini 12 degrees south, 127 degrees north of Masinloc. Baho di Masinloc belongs to the West Philippine Sea Exclusive Economic Zone and Territorial Jurisdiction of the Philippines. Ama nagaprotrod bala nga mga parte nga isla sang Pilipinas. Nambal ikaw karon nga 11 degrees east, 27 degrees south,
of ang pinaka malayo nga isla sang Palawan belongs to the territorial jurisdiction of the Philippines, and we will call that as the West Philippine Sea. So dapat may ara sang coordinates, technical description katulad sang inyo sini nga duta kon ipasurvey ninyo. Mambal 11 degrees north, 127 degrees south, may muhondra imo na teritoryo imo ina duta. Amo man ina dapat kuntani sa aton sining claim para bunyagan ta ang aton teritoryo nga kadagatan nga West Philippine Sea. Now, pamangkot sina, do we have that? We were not able to submit sang technical description kung diin gid kita asta. Amo nang ginadebatihan karon nga ang managasiling kay nagaduso nga dapat masubmit kita sang technical description para ma-cemented or ma-cement naton ang aton sining claim. Naghambal sila nga pro-China, timo, may arbitral ruling. Wala ginbutang sa arbitral ruling ang technical description kung diin asta ang aton sini nga teritoryo. So we need to submit that sa UN for their consideration. So amo na karon ang ginadebatihan. While initanan, ladies and gentlemen, may dako diri nga konsekwensya. For example, sa Spratly Group of Islands, sa tanan sini nga mga disputed islands, islets, and shoals, may ara sang mga gina-claim kita outside of our EEZ, Exclusive Economic Zone, sagwa. Nang pamangkot, if we define and basis daton is sa aton teritoryo, 200 nautical miles from the farthest island or landmass, aton ina nga EEZ, Exclusive Economic Zone, and be called as the West Philippine Sea. Kung himuan naton ina sang coordinates kay submit sa UN, United Nations, shall we i-drop bala naton ang aton claims sa mga isla outside of our Exclusive Economic Zone? Amo nang dako nga konsekwensya karon. Kay base hambalon karon sa China o kamo na Pilipinas, hampal ninyo hasta lang tili inyo nga teritoryo. Kaya nga, inyo ginhimo ang coordinates and hampal ninyo West Philippine Sea. Ti ang outside of the West Philippine Sea, outside of our Exclusive Economic Zone, nga mga isla, disputed island. Anong matabo sina? So, there's a big possibility nga because sang amo na nga plano ta, to be submitted to the United Nations, ma-weaken ang aton nga claim sa mga isla outside of our Exclusive Economic Zone. And that is one of the possible sini, nga worst sini, nga epekto niya if we pursue sa tanan nga mga technical descriptions to be given to the UN to rename that area under the West Philippine Sea. Gin-claim na naton ina, may kasuguan na kita dira, pero not honored by the international community because ang technical description wala masubmit before the United Nations and makongker. Amo ina karon ang dako nga problema, ladies and gentlemen. Kay may claim ang China, may claim ang Vietnam, may claim pag-idaimban sini nga mga pungsod. What shall we do? Amo ina. Kay hindi kagwala gina-honor ang 9-dash line sang China. Nang pamangkot, if we limit our claim within our 200 kilometer or 200 nautical miles Exclusive Economic Zone, pila ka isla ang magwa nga aton sila gina-claim amin dya. Amin yan. Kung sa Tagalog, paamin yan. Ti karon kay sagwa sa aton gin-define nga Exclusive Economic Zone. Karon mahambalan China, inyo na Amo ni na Why? Hampal ninyo, inyo mapa, West Philippines, hasta lang kamo dili. Nga inyo ni ang konon. Diba? So, ma-weaken ang ato sininga claims. So, it's not about pro-China, it's not about anti-China. It's about sa pagsemento sa ato sininga claims nga hindi naton mapawiken ang aton nga mga claims sa disputed islands, islets, and shoals. Maghambag kita shoals inang kabatuhan man na actually mo
nga nagalutaw lang kung maghunas pero kung magtaob gani goodbye. Mga kabatuhan na nagaululbo mambala aton dia nga ang nga ginaawayan tagid ina. It's because nga hindi timoya mag-claim how nga imo na teritoryo how. Why? There's money there. Diba? Knowing for the fact nga isa na sang lugar nga ginagyan man sa mga barko sa trading nga kung ikaw makakontrol sa amo nga area, pwede ikaw maka-impose sang katropang Alex? Taripa. You see? Ladies and gentlemen. And isa pa gidera, ang report. Actually, hindi lang ni report, it's already confirmed that may ara sang bastante nga gas deposits within sa West Philippine Sea. Labi na gid sa mga disputed islands, islets, and shoals. Nga ang report sini, it could supply more than 100 years nga requirement or demand sang tanan nga pungsod sa bilog nga kalibutan ang nakaistaka nga natural gas dira sa idalom sang kadagatan sang West Philippine Sea or the South China Sea. Amoy nang dako nga manggad nga radas dalom. And if you were able to control that area, that would mean, Katropang Alex, if you have the capability para madig ina, para nga makuha ina, it could support your economy. Nga there's a big possibility nga kung maburaw ta na da, libre ang aton sa nga elektrisidad. Debla? And kung may aragin man bayran, very, very minimal because we have bastante nga supply sang natural gas. Ang pinakamasakit dari sa aton because of corruption, look, we have this malampaya, gas field sa Palawan. Kahibalo kamo nga ang per kilowatt hour sang kuryente dito sa Palawan nga nagalabot iya tawag nato sini 100 times sa ato sini nga rate diriya sa ILOILO. And they have that malampaya oil field dito sa Palawan. Could you imagine that? Daw hindi mo mapatihan, no? You have the natural gas source within your territory. Yet kamo may pinakamahal sini nga power rate sa bilog iya nga guro bilog nga kalibutan Kung there is ILOILO, ang amon sini nga transmitter kundi 10K. Ang iya sang Palawan madalaga na mga 5K. Ang ila sila ginabayran dito nga konsumos kuryente, nga amon diri konsumos kuryente less than 100,000 na. Ang ila ginabayran dito yes Palawan, full blast, Katropang Alex, kada banwa may stasyon to ang XFM mo. Ang ginabayran nila 500,000 or 500,000 every year. Or every month, kada bulan 500,000. Tidiri mabayad ka lang less than 100,000. Kung kaysa 50,000, kung kaysa 60,000, may lang kayo nag-solar kita Katropang Alex na minimize. Could you imagine that? May oil field sa Palawan, may malampaya, yet sila may pinakamahal sini nga rate sa power. It's already 7:43 in the morning sa ato sila nga pagparagad. So isa ina sa mga dako nga issue right now nga nega-divide sa aton pro-China kag China, pro-China kag anti-China. There's no such thing as pro-China and anti-China. Sa amo ni nga bagay, it's all about for ourselves to be educated. It's all about sa pagpapag-on sa ato sa nga claims. It's not just about aton ran ang pamangkot, ano ang imo ginauyatan nga mapag-on nga imo ina, mambal nga may arbitral ruling, ambal sa arbitral ruling nga hindi kagwala ginaonor ang nine dash line map sang China. Why man naghambal nga ang inyo teritoryo hasta dara sa inyo gina-claim kay may disputed islands and islets and shoals? Amo ina kadako mga biyan ang isyo sa West Philippine Sea, and we need sang ginatawag nato sa nga leader that could represent the interest of the Filipinos and of the Philippines before the international community para ma-settle in. And we do understand, mabudlay ini i-settle. Kaya nga, China is slowly invading some of the areas, even within the exclusive economic zone of the Philippines. What shall we do? Tabugon ta sila? Mambal nga, tidin hasta inyo how? Mambal amo na within the exclusive economic zone,
where is your technical description that belongs to you? Wala. Kay wala kita kasubmit sina before the United Nations. Ha? Para nga iunor nga ina kabahin sa aton exclusive economic zone and within the Philippine territory, and that is what we call as the West Philippine Sea. It's already 7:45. Isa pagid kadako diri nga isyu nga nagaigo subong sa aton. Amo ini ang impeachment complaints against two highest elected or elected officials of the land, the President and the Vice President. Duha karon ka mga impeachment complaints ang ara sa House of Reps. The impeachment complaint against the President, duha, and the impeachment complaint against the Vice President, ara pa lang sa 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐿's office, Secretary General's office. Kaya may mga technicalities diri. Sa una nga desisyon sa Supreme Court, ang hambal sa Supreme Court nga ang impeachment complaint against the Vice President sadtong 2025 was void ab initio and unconstitutional. Magkama kita nga void ab initio, ina mga abyan, it's as if wala sa impeachment complaint bangod kay unconstitutional ang proseso. Ano ang proseso nga gindikta sang Supreme Court sa iya sini nga desisyon? That all impeachment complaints should be processed sa sandig sa impeachment rules nga obra sang House. May ara sang daan nga impeachment rules being observed ang House. Ang impeachment rules na gasiling, ngang tanan nga mga modo should pass through sa ginatawag sini nga Committee on Justice. Hindi man na pagdebatihan if ina may bastante nga numero nga naga-endorsed, but it should be endorsed without further debate sang Committee on Justice to the plenary. That never happened to the impeachment complaint against the Vice President. That's why hambal sang Supreme Court that is void ab initio and unconstitutional. Kay sandig sa Constitution, nabutang nga dapat within 10 session days i-forward ina sa opisina sang Speaker of the House from the 𝐁𝐔𝐋𝐿's office. It never happened to the impeachment complaint nga gin-file una kag ginhulat pa nila nga mag-accumulate more than a month before it was forwarded to the Speaker's office. So natabo sa Supreme Court nga kon wala ginaktuhan within 10 session days sang 𝐁𝐶 office ang impeachment complaint, ang commencement sang pag-file sang impeachment complaint considered to be received kag nag-umpisa ng isipay sang pulo kadlaw is on the day it was filed before the 𝐁𝐶 office. So wala maaksyonan within 10 session days kay ginhulat pa ang 2025 kag gin-forward sa opisina sang Speaker of the House. So according to the Supreme Court, it was unconstitutional. So with that, ladies and gentlemen, sa deliberations ang duha ka mga impeachment complaints, kay ang iya sang Vice Presidente, iya lang sa Presidente gintalakay, ang iya sang Vice Presidente, ang hambal sa Supreme Court, the 1-year ban rule para maka-file ikaw liwat sang impeachment complaint with the Vice President will commence on February 6. In short, not until February 6 ang mag-lapse, wala sa impeachment complaint na dapat i-file against the Vice President. Kahapon sa ila sining deliberation, ang hambal sang kadamuan or iban nga mga kongresista, we will follow our impeachment rules and the rules of the House. Wala diri labot ang Supreme Court. And that's correct. Because the Supreme Court will only interpret the law, and that includes the impeachment rules of the House of Representatives if it conforms sa ila sining House rules and sa provisions ng Constitution ang deliberation proseso sang impeachment complaint sa pagtalakay sang House. So that's correct. Pero kung sundo nila ang sagihapon proseso, Katropang Alex, sundo nila ang daan nga proseso, what would be the thing? So ang matabo sini, kung hindi nila pagligwaton ang proseso, ang matabo sini nga i-dismiss gihapon ina
kag hambalon sang Supreme Court that is void ab initio and unconstitutional because wala ninyo ginsunod ang amon nga desisyon. Nga interpretasyon namon sandig sa inyo House Rules on Impeachment and according to our Constitution. So ang matabo, ano katropang Alex? May duha ka mga impeachment complaints against the President kag may isa nga ara karon pending against the Vice President. If sundo nila ang daan nga proseso sa impeachment complaints against the President and the Vice President, there's a big possibility nga ma-dismiss ang duha ka mga impeachment complaints against the President and the impeachment complaint against the Vice President. So ang pamangkot sino nakaganar katropang Alex? They were able to save the king. Not only the queen. Ha? Why? If we speak about the queen, is the Vice President. If we speak about the king, is the President. Why? Ti ang may pinakadako karon kag pinakabugat nga basis amo ang kaso against the President because of corruption issue. Diba? Because of drug-related issue. Gindugangan pa ni Din Chase nga kuno may sex session nga natabo dito sa Amerika kag gina-label diri nga involved ang first family. Iyan ni Din Chase nga issue which is based in US pero actuality ano na Bisaya. Karon, with that, ladies and gentlemen, kon presidente diri ang igo, bota malo ni granting for the sake of discussion, we are not judging the outcome of the proceedings. Kung amo gihapon ang proseso, ma-dismissed ang kaso, impeachment complaint against the President and against the Vice President. Sa duha ka mga impeachable officials, sino ang may pinakababaskog nga basis right now, kag bago nga basis against the President? Rihas ning iya ka Vice Presidente because ang mga akusasyon ini parte sa confidential and intelligence funds right now. Kung tanawon ta ang latest sini nga mga updates, na liquidate ini kaginbaton sang COA, sang Commission on Audit. Ha? May mga COA impressions na mo. May ara sang unliquidated case, may ara sang audit memorandum audit AOM, ha? May ara audit observation memo, may ara pagid there are 3 observations nga ginapadala ang COA right now ining confidential funds and intelligence funds. As far as liquidation is concerned, na liquidate ini according to COA. So the same basis ang tumod nila sa subong yang impeachment case. We do understand this is a political process ang impeachment case against an impeachable official. Depende ini sa numero sang mga kongresista kag senador pag-abot iya sang binutuhay. It's not just about interpretation of law. It's all about alliances ang matabo. Kung gamay kalyado sang impeachable officials, ati laban-laban ma-prosper. Pero kung damo, laban-laban ma-dismiss. Now, ang pamangkot sini, ti ma-dismiss ang kaso sa Vice President, law-law Pero you were able to save the king. Na-save mo ang king because it undergoes the same process as that of the king of the queen. You see? Diba? Amo nang ginatawag nila, katropang Alex, sa mga dama pa kon kaisa, hindi ka magsaling nga lantay mo pero may nabilin pa sa ngapon. Kaya nga, there's a big possibility nga maubos ikaw lantay, maubos ang imo ngapon. Ha? So amo ni ang aton sining ginapananaw. Ha? If they insist on the process sa House of Representatives, the big possibility nga ang impeachment complaint against the Vice President will suffer the same fate. Buta man sini, ma-intervene gyapon ang Supreme Court kag ang Supreme Court will sustain sang iya sini nga nangin interpretasyon kag desisyon. So, case dismissed. You are able and they were able to save the queen. Pero ang may ara pagid dako ang salabton is the President. Ha? Ti karon, it undergoes the same process. What will happen? Ma-dismiss gihapon ang impeachment complaint and they were able to save the king. Ha? Ti kon ikaw ang king, ikaw ang presidente,
Bahala na kayo dyan sa 2028. Ang importante, matapos ko yung aking term. You see, ladies and gentlemen, that's it. The way we look at it, ladies and gentlemen. Ha? Wala pa sa may nagwa sa amo sinang ideya. And ina mga biyan sa digman sa ato sila nga pagpangutana, pagpangonsulta sa may mga hibalo sini. Just like mga former congressmen, some of our congressmen. Agud to mga biyan, we were able to come up with this kind of assessment, with this kind of opinion. So kung the same process ang agyan, ati goodbye impeachment cases against the President and against the Vice President, so ang King and Queen ang salbar. You see, ladies and gentlemen, kaya nga, may mabaskog karon nga mga ebidensya man against the President. Ara karon sa corruption sa posesyon o custody sang oposisyon, grupo ni former Congressman Mike Defensor, ang isa sa mga tinawo ni 𝐁𝐔𝐋𝐿 nga nag-deliver ko ng kwarta to the Speaker and to some people close to the President. And that is Paul Estrada. See? And 𝐁𝐷ICO said to Mike Defensor that he is willing to testify sa impeachment case against the President. So with that, ladies and gentlemen, kung ikaw Presidente ni Colban, kaya ang very person nga nagauyat sang kwarta kag believed to be collector, bagman, ang willing to testify against you. So may ara sa sang direct and personal knowledge. Mabudlay ina kumbensyon, but we do understand it's a numbers game after all. Pero ang madesisyon si Senado, wherein hindi mabaskog ang grupo sang administrasyon sa Senado because there's a little bit of independence sa ginapakita ang Senado right now, except to some few. Ngati grabe gid ang pamugong. There are some nga grabe man ang agresyon, di ba? Nga atat man for impeachment proceedings. Amo na karon ang dalagko nga mga issues nationwide. Sa presidente, sa vice-presidente, kag sa West Philippine Sea. So, keep ourselves updated and educated so that makakam up kita sang better opinion and decision. We need to educate ourselves. Kinahanglan naton may edukar ang aton kaugalingon para hindi kita matunto nga ginapaway lang kita sang China after all. You know, even though may conflict within the between US and China, but ang China kag US is they are trying their best to patch up this natawag nato sa nga conflict. Kaya ini after all, hindi pwede nga mag-inaway sila. Kita iya ma-wage war kita with China. Sus por Diyos por santo, sa katampal kita China, why din kita? We need to resort sa ginatawag nato sa nga isa ka matawhay sa nga resolution of this conflict. And that is supposed to be sa ginatawag nato sa nga pakipagrelasyon. And that's what we call as foreign relation. There must be a peaceful way of solving and resolving this conflict and not to wage war against China. It's either world war or we may start world war. We cannot afford. Hindi naton kaya. Nga do you think kung maglala ang aton conflict with China, buligan kita todo-todo sa Estados Unidos? Hindi ka sarang na gani, subong kag karapal mamahid ang Estados Unidos ang tapping niya. May problema sa Russia with Ukraine. US is supporting Ukraine. May problema karon sa China with Taiwan. US is supporting Taiwan. May problema karon Israel with Iran and with neighboring sining pungsod. Diba? So, US is supporting Israel. So, diri ini tanan na sentro sa ginatawag nato sa Middle East. Di magka-conflict pagig kita diri. Do you think masalom sa aton kag panginmatyan kita sang tanan nga soldado
kag i-deploy diri sa aton ang tanan nga armada and armaments of the US just to defend Philippine territory? With this, hands full ang China karon sang iya sini ginihimo sa pagdepensa sa iya sini nga mga kaalyado. Amo ina ang dapat tadomdomon, ladies and gentlemen. Nautdan na kamot ang aton sini nga miyembro sang Philippine Navy. Anong ginimo sa US? Kaya that's a sort of an aggression coming from China. Ginbuligan kita sa US kag hambalon ang China nga yodi kakakaari ang isa namon ka intercontinental ballistic missile because you made that aggression to our ally Philippines. Allows. Wala. Diba? So dapat, ladies and gentlemen, hindi kita magpadala sa sentimiento sa mga tao nga balanta may hidden interest kag may ara sang hidden political interest. That's why nga the best resolution sini is diplomacy. Diplomasya. Ang pamangkot sini, can we trust our leaders right now? Masaligan ta bala sila to do diplomatic way of resolving this conflict. Anong tindog naton karon? Anong tindog sa aton presidente? Because foreign relations direction relies solely sa presidente. Aran sa presidente. Anong plano naton? Sa una sa tiyempo ni Digong, let's make friends with China. So ang hambalya, huwag mong galawin yung mga fisher folks po namin dyan sa West Philippine Sea. And we will not do more and development with our areas being claimed. Wala kami da sang i-develop, wala kami da sang ibutang, pero hindi lang pagtabuga, kag hindi nyo lang pag-abusuhi, kami na-minimize. Waay man ginsunod sang China ang tanan, pero na-minimize ang conflict and tension sa West Philippine Sea with our fisher folks. May ara pa Hindi mo gid man na manigar. Tanawab lang order. Laban naman sila may order man tos babaw. Galing kiti rito ba do man ang mga nagapatuman kag lain Manila interpretasyon. Amo man na sa drug war bla paghambal ni Digo nga kung lumaban patayin ninyo. Bisan ay nagabato ginapatay. Ti si Digong ang nagpatay. Bali pag lumaban patayin ninyo. Hindi lumaban pinatay. Sino nagpatay? Amo nang ginasiling nila nga guilt is personal. Hindi mo pwede mapatong sa naghambal pag lumaban pinatay. Diba? Ipatong mo kung sino nagpatay, bisan pang way nagbato. Di kung ni operatiba manabat sina. That is what the definition of guilt is personal. Hindi mo pwede mapasa sa tao nga kung sino lang to. Kaya ang order si mo, pag lumaban, patayin mo. Pag lumaban, that's the condition. Hindi lumaban, pinatay mo. Hambal sa imong order sa imo, pag lumaban, hindi lumaban, pinatay mo. Sinong guilty? Ang nagpatay. Kay ginpatay mo kahit hindi lumaban. Ang ginahimo, subong, and we do understand, may mga political motives and interest. That's it, ladies and gentlemen. Gakinagula kita dari sa Pilipinas. 8:03 sa ato sila nga pagparagad dari gihapon sa palatuntunan Bullseye. Iban pagin sini karon nga mga balita kag informasyon nato ni nga talakayon, ladies and gentlemen. Right now we cannot afford being to deepen the conflict, to worsen the conflict with any country after all. We are not prepared. Hindi ta gani guro kasarang sa Vietnam. Hindi ta gani guro kasarang sa Malaysia. Tamo ay ta gani mabawi ang Sabah sa Malaysia. Even though nga dugay na ng claims naton with Malaysia, nga ang Malaysia is our friend, tinabawi tang Sabah, wala. China pa, nga sang kapitik lang kita ka China, all we have to do is diplomacy. Diba? To resolve tension sa West Philippine Sea or the South China Sea para kapangisda kita kag hindi kita mawadaan sang galunggong. Ano ganing galunggong Tamudyos. Tamo ga import kita tamudyos subong. Bangod kay ginatabog kita sa China sa West Philippine Sea. You see, ladies and gentlemen, ano abi kay damo abi ang gusto mag-ala presidente? Diba? Damo abi ang
nagalugay sang kalamay, ano pa, bilog na, nagbasa pa. You know, foreign relations lies solely with the president. Ang foreign policy lies with the president. Damo abi manugtugda. Damo bala, instead of helping, ya daw nagsabotay pa sa sitwasyon. Ha? Do not intimidate a person wherein you know you cannot afford to wage war against him. Hindi mo pag-intimidaron, kinali ganito kapanya ka, laban-laban haplay ka. All you have to do is, Meg, sila niya, hindi ko magbakal ka isog mo, pwede ta istoryahan isog mo, be? Niya tagob lang isog mo sa amon, be? Sakon, abe, hindi bla katrapang Alex? Balaan mo na gid nga pirde ka, ha? If intimidate ni mo sa iban nga venue, sang inyo sini nga taksanay sang puwersa, tinga ang hagadon mo gid siya, nga balaan mo pirde ka. Kuni himuan mo sang pamagi in order nga hindi sa kasagabal si imo katropang Alex. Ha? Balon mo nga miguhay lang ta, di ba? Diri lang ko asta, dira ka lang asta, pwede. Parang miguhay lang ta. Hindi lang kami pag arit-aritadi, hindi kami magbato, kaway kami bato. Pero kung wala na kami sa may mahimo, wala kami recourse, kundi magbato, bisan bala namon patay kami. Good morning kay Bongbong Tirotso, kay Ma'am Idna Puray, good morning. Kay Ma'am Hermite, good morning. Sa kay Franz Bracamonte Pareño, good morning gid, and thank you for listening. Kapangapisas daw subong sa Santon Gold Coffee Mix. So, greet ko lang si Marlene Idhan Pareño sa Navais Mandoriao nga nagatanaw. Sa kay Apple Tabanda, good morning. Kay Eunice Gumban, good morning and happy Wednesday. Thank you, ma'am. And good morning kay Ma'am Aloha, kay Miga Kizona Ramen. Sa kay JLC Caro, good morning, Sir Josil. Sa kay Tristan Wayat Gulay, yamayong aga, Tropang Josil, good morning. Sa kay Ma'am Aloha Buayko, siya, good morning, good sir. And good morning kay Miga Eunice Gumban, kay Ma'am Kizona Ramen. Sa kay Angelo de Monteverde, good morning. Sa kay William Dakinan, good morning, good Mig. Sa kay Lourdes Texon Gayoso, ma'am, good morning from Taiwan. Sa kay Faith Yap, good morning, and thank you for listening. Kay Sherwin Marco Wee, good morning. And also sa kay Ria Lial sa Hong Kong. Lamig pa da sa Hong Kong right now. And good morning sa Lial family dara sa Niway kag sa Lambunaw kag sa Bilog sini nga Fuerza Azul team. Sa kay Ma'am Deli Sibalios Galida, good morning. Kay Ma'am Lolita Librando da, good morning gida. And also good morning sa kay Migota James Pahadura. Taga Niway man dia. Good morning niya katropan Josil. Hi Pilipinas. Listening here while walking with bubbles. Good morning ida. Enjoy walking. Bawo kita sini ano na lang. It's just a dream. Katropang Alex. It's just a dream. Ang walking. Kabay pa maka-walking man kami ni Katropang Alex bala. Kag mag-jog later on, no? Katropang Alex, no? Chimpo na gid man ini guro nga maumpisa kita sang walking. 8:07 sa ato sining pagparagad. We'll be back sa dugang sining mga balita kag informasyon dari gihapon sa palatuntunan Bullseye sa XFM Radio Patrol Iloilo. Inom kami anay ni Katropang Alex sa Santon Plus Coffee Mix, the coffee for all. Wala caffeine, wala coffee beans, pwede sa mga bata. Kay may lecithin, may isoflavone, kay ang unod, mangosteen powder, soya powder, kag moringa powder. Nagapa-activate sa brain function ang lecithin mo, kag naga-balanse sa hormonal imbalances ang isoflavone. Maayo ini sa mga kababaynhan, labi na gina nag-suffer sang hormonal imbalances symptoms katulad sang menopausal symptoms nyo bala. Kag sa mga kalalaki na ng isoflavone nagabulig, agud hindi maghubag ang prostate. And ang Premium D3 Coffee Mix, ang kape nga may vitamin D3 para magpanami sang digestion kag magbulig para sa insulin sensitivity. Labi na gid sa may mga type 2 diabetes. Sa mga hindi diabetic, nami ang Premium D3 Coffee Mix kang iya sini nga sweetener stevia. Recommended sweetener para ini mag-shoot up ay mo sini nga blood sugar level. May vitamin D ang Premium D3 Coffee Mix nga makabulig agud to supplyan sa vitamin D ang aton nawas or in makuha man naton ina kuntani sa silak sang adlaw. Pero not all of us can enjoy good exposure to sunlight daily. So, make it a habit nga mag-inom sang Premium D3 para makaparan ang vitamin D requirements sang lawas ta
on a daily basis. May VCO kag malunggay oil nga nagabulig agud to nga patyon ang mga bacteria, viruses and mga fungi nga nagasulod sa ato sa nga nawas. Ang malunggay oil actually may isa pagini ka properties nga nagapa-delay sa skin aging para nga younger looking skin ikaw. Ini tanan mabakal sa suki niya mabutika kag pharmacy malapit sa inyong lugar kag sa clinic. Ha? Mabakal ini sa Yes to Health Wellness Center sa iyang building Yellow Street atubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Ara de si Doc Raym Pinado with the assistance of Ma'am China and Ma'am Izen. Oras alas 8:10. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Oy. Katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sekreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam mo ba na ang araw-araw na pag-inom ng Premium D3 Soft Gel ay nakakapagpalusog ng ating puso? Ang ating puso ay isang muscular organ na nagpapump ng dugo sa mga arteries at veins para masuplayan ng sapat na dugo ang ating katawan. Kung wala ang puso, hindi makakarating ang dugo sa mga parte ng ating katawan na nangangailangan ng oxygen, nutrients at iba pang mga sustansya para sa normal na function ng mga ito. Bagaman ang puso ang nagpapadaloy ng dugo sa iba't ibang parte ng ating katawan, ito ay nangangailangan din ng supply ng dugo na mayaman sa oxygen. At kung magkulang ito sa supply ng oxygen-rich blood, hindi na ito makakapump ng maayos at maaapektuhan nito ng husto ang kabuuang kalusugan ng ating katawan. Ang pagsikip ng mga arteries ay isa sa mga dahilan ng paghina ng supply ng dugo at oxygen sa ating heart muscle na tinatawag na coronary artery disease na kalaunan ay nagdudulot ng heart problem at maaaring humahantong sa pagkakaroon ng heart attack. Pangangalagaan ng ating mga ugat at ang ating puso, ugaliing uminom ng Premium D3 Soft Gel. Ang Premium D3 Soft Gel ay nagtataglay ng extra virgin coconut oil na mayaman sa medium chain triglycerides na nakakatulong para alisin ang mga nakabara sa ating ugat at nakakakontribute din ito para mapataas ang high density lipoproteins o good cholesterol para ang mga bad cholesterol sa ating katawan ay makontrol. Ang Premium D3 ay mayaman din sa phytonutrients na alkaloids, isang napakalakas na antioxidant para maiwasan ang cardiac damage at napapanatiling malusog ang ating puso. Premium D3. Premium D3. Ang pinalakas na vitamin D3. Isang functional supplement na mas pinalakas ng VCO at Moringa Oil. May taglay na mataas na medium chain fatty acids na nakita sa pag-aaral na malaki ang maitutulong para mas mapalakas ang immune system at malabanan ang mga sakit na virus at bacteria ang dahilan. Premium D3. Premium D3. Ang vitamin D3 na pinalakas ng VCO at Moringa Oil. Mabibili sa mga botika. The Secret of Health. Nanghihina ba at matamlay ang iyong katawan? Mag-Premium D3 Coffee Mix ka muna, kaibigan. Alam mo ba na ang vitamin D3 na makukuha sa Premium D3 Coffee Mix ay may ginagampanan na mahalagang papel sa pagpapababa ng antas ng pagkapagod at sa kabilang banda naman pinapataas nito ang level ng energy sa ating katawan. Ito ay dahil nakakatulong ito sa paggana ng mitochondria sa loob ng mga selula ng katawan na responsable sa paglikha ng enerhiya. Kaya simulan ang iyong araw sa paghigop ng healthy energizing coffee. Mag-Premium D3 Coffee Mix ka na. Nagkape ka na, may vitamins ka pa. The Secret of Health. Noon,
iniiwasan ko ang kape dahil may history kami ng diabetes. Pero nang makilala ko ang Premium D3 Coffee Mix, nakakakape na ako ulit dahil ito ay kape na safe sa diabetes. Dahil ito ay may taglay na mangustin na puno sa fiber, vitamin D3 na nagpapalakas ng buto. At alam mo ba, ang mas nagustuhan ko sa Premium D3 Coffee Mix, pinatamis ito ng stevia, kaya di ako nagwo-worry na magka-diabetes. Ikaw, anong kwentong kape mo? Dito ka na sa kape ko. Premium D3 Coffee Mix. Mapapakwento ka talaga sa dami ng health benefits. Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. The secret of health. Madalas na pagluha ng mata, paglabo ng paningin habang nagbabasa, pangangati at pagmumuta ba ay iyong naranasan? Marahil ay simptomas na yan ng dry eye syndrome. Ilan sa mga nagdudulot ng ganitong karamdaman ay prolonged focus near vision activities tulad ng pagbababad sa TV, computer at gadget, hormonal imbalances at hangin o humidity. Upang maibsan ang sintomas ng pagkakaroon ng dry eye syndrome, gawin ang 20-20-20 rule. Huminto sa paggamit ng computer o kaya gadget kada 20 minutes sa loob ng 20 seconds at tumingin sa malayo na may 20 feet na distansya. Sa ganitong paraan, masisiguro na mapapahinga at marirelax ang mga mata. At isabay ang pag-inom ng Visionix Plus Soft Gel na makatutulong upang magbigay ng sapat na nutrisyon sa ating mga mata. Paningin ay pangangalagaan. Uminom araw-araw ng Visionix Plus Soft Gel. The secret of health. Dahil wala na po tayong oras, ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. 𝐷 Oy. Antabayan po muli ang ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health. XFM. Palakasin ang ating immune system araw-araw. Mag-Sanzone Plus Gold. May taglay na bioactive compound na alisin na nakakapigil sa pinsalang dulot ng virus pati na mga bakterya. Sanzone Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinatindi dahil extracted na ang pagkagawa. Sanzone Plus Gold. Mambibili sa inyong mga suking butika. Sanzone Gold Coffee Mix. Ako si Merbesa, ako ka-nurse. Ang sikreto ko nga active gid ako sa work mo ang Santon Gold Coffee Mix. Maluwas nga manamit ang sabon, collagen kag glutathione. Pahubil pa sang nawong. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Ang gusto ko sa kape, di lang puro tapang. Dapat sakto lang. Parang Santon Plus Coffee Mix. Di lang masarap, may health benefits pa. Kaya dito na tayo sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Pananakit at panglalabo ng mata na sinabayaan ng pananakit ng ulo at nasusuka? Baka glaucoma na yan. Isang problema sa mata na nagdadala ng panglalabo, pananakit, pamumula at pagkabulag. Mag-Vision X Plus Soft Gel Capsule. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na sadyang ginawa para sa mata. Taglay nito ang epektibong potent antioxidant tulad ng lutein, zeaxanthin, beta-carotene at vitamin E na nakakatulong maiwasan ang glaucoma, katarak, tiridio at iba pang problema sa mata. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Mabibili sa mga butika. XFM. XFM. Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga Niwem lang Cotabato, 29 anyos. Damo ako na batsyag sa akong kalawasan pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akong kalawasan kag dawala ng akong sakit nga rayuma. Madamo gid niya salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Narito na ang mas pinalakas, mas pinabisa at mas pinaepektibo na Premium D3. Ito ay nagtataglay ng high quality of vitamin D3 powered by VCO at Moringa Seed Extract. Mayamang mapagkukunan ng medium chain triglycerides na tumutulong upang kontrolin ang blood sugar sa ating katawan. Mayaman din itong mapagkukunan ng medium chain fatty acids tulad ng caproic, capralic, capric at lauric acid na siya namang responsable sa pagbibigay sa ating katawan ng enerhiya at pangunahing namamahala sa metabolismo ng glucose at lipid sa ating katawan. Premium D3, your premium partner in health.
Walang gana kay misis. Laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. Ako si 𝐁𝐔𝐋𝐿, taga-Antique. Ang problema ko ay dami ng pimples ko at ang lalaki pa. Matapos kong gamitin ang Santon Plus Herbal Soap, nawala ang aking mga pimples at pumuti pa yung balat ko. Santon Plus Herbal Soap. Gamit na. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sa una, wala pa ko nagpamati sa XFM, ginatawag nila akong agi. Kung mamati ka sa XFM. Pero subong nga nagapamatin ako sa XFM, testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang agi? Sige! Hello? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo, dugay ka na wala katawag-tawag. Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Patropa mo! Exciting! Sister Pain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw-adlaw training, hindi ka malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong lansa. Sister Pain para dire-diretso ang training. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. XFM. Bawat minuto ng iyong buhay, ikaw ay inaatake. Millions of bacteria, virus, at parasite ang gustong maging tirahan ang iyong katawan. Kaya doble ang trabaho ng ating immune system para labanan ang mga invaders na pumapasok sa ating katawan para maiwasan ang kamatayan. Kaya huwag mong hayaan na humina ang iyong immune system. Uminom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na vitamins, minerals, phytonutrients, at immune stimulant properties na tumutulong mapanatiling malakas ang ating immune system para maiwasan ang karamdaman. Santon Plus Herbal Capsule. Garantisado at epektibo. Mabibili sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Rodel sang takuli. Amo gapamangkot sa akon kung ano kagdaan naghubin kag nagputi ko. Hambal ko gapangapi man lang ko. Api nga Santon Gold Coffee Mix tungod sa ingredients ini nga collagen kag glutathione. Sugod subong tanan ko nga office mate nag Santon Gold Coffee Mix na. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangustin, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Bibili sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM.
I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 8:23. Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan Bullseye, nagpagwa sang partial committee report ang Committee on or the Senate Blue Ribbon Committee. Is a 456 pages nga partial committee report. Among others nga ginrekomendar nga pasakan sang kaso, this is for plunder. Amo sanday former Senator Ramon Bong Revilla Jr., Senator Jinggoy Estrada, Senator Cheese Escudero, Senator Joel Villanueva, kag anay Congressman Saldi Co, kag Mitch Kahayon Uy. So, ina mga biyan, kabahin lang sila sang group of persons nga ginrekomendar sang Senate Blue Ribbon Committee nga pasakaan sang plunder case. Sa ginpagwa nga report, ginwithdraw sang 3 ka mga senador ang ila sining pirma in support of the committee report. Ining nag-withdraw sa ila sining mga signatures in support of that committee report includes Senator Juan Miguel Zubiri, Senator 𝐷𝐉𝐻𝐿𝐴, kag Senator Sherwin Gatchalian. Ini mga biyan ang nagpabaskog sang haka-haka nga there might be a Senate leadership changes nga matabo because of this. Kay hindi sila kontento nga amo lang ini ang mga tao sa partial committee report ang maulamid kag pasakaan kaso sa flood control corruption issue. Kay ang tao, kag sila nagapati, there are more other personalities nga dapat pasakaan kaso. So 3 ini ha, Senator Juan Miguel Zubiri, 𝐷𝐉𝐻𝐿𝐴, kag Sherwin Gatchalian, ini sila nabilong sa administration group. Nabilong ini sila sa grupo sang mayoriya. Ang grupo sang mayoriya, 15. Ha? So kung buhinan ini sang 3, that would mean that left the members of the majority to 12. So ang kung mag-support ini sila sa minoriya, the minority will have at the very least 13 senators. So kung 13 ka mga senador, they have the number in order nga i-move ang whatever changes sa liderato sa Senado. This does not include Senator Loren Legarda. Because Senator Loren Legarda right now, ang nagabatsyag na sang kainit, bangod sang isyo nga nasudlan sang iya bata, nga si Congressman Leandro Leveste. And she is being groomed as the next Senate President and the first woman Senate President for that matter sang Senado. Pero wala pa ini sang kapaturan as of now. So kung may 4 ka bumaliskad halin sa 15 that left the majority right now sa numero 11 and 14 ang sa subong minoriya, and they have the numbers to demand for Senate leadership change. Amo ina karon mga biyan ang mainit sa Senado. Kaya ti ang inatawag sining Senate leadership changes, ina mga biyan is constant. Any group with a number of 13 senators could demand for whatever, especially sa changes sa liderato sa Senado. So balantayan ini, ladies and gentlemen. Pero diri kita anay, ladies and gentlemen, sa ginpangayo ni Governor Defensor nga authority sa sangguniang panalawigan in order to sign mo with the Department of Education through Secretary Angara, Sani Angara, the Secretary of DepEd. Kay ang construction subong sa mga school buildings will be left to the local chief executives. Hindi na paguyatan sang DPWH. So that will make the local chief executives more powerful in terms mga biyan sang implementation sang projects.
botamalon sa ni kon gahaman ang local chief executive ang local chief executive ang makuha kickback ina kon gahaman pero kung hindi gahaman we can expect better school buildings nga ma-put up o kon ma-construct or ma-rehabilitate so with this ladies and gentlemen gusto naton may baluan pila diri ang at stake para yes probinsya sang Iloilo in terms of budget for repair, maintenance, construction, reconstruction, rehabilitation of school buildings. We do understand this budget o kung ang budget para diri ang nagalabot billions of pesos. So goodbye DPWH. Check tabi sa katropang Phoebe Boards Tibor Morales sa dugang sining informasyon may kang tanan sining. Katropang Tibor Boards, please proceed Boards. Ada pang Josel na aprobahan na sa Sangguniang Panlawigan ang resolusyon nga nagahatag sa authority kay Governor Arthur Defensor Jr. na magpirma sa Memorandum of Agreement sa tunga sa Department of Education kag Iloilo Provincial Government. Ini may kangtanan sa gipadala nga sulat ni Governor Arthur Defensor Jr. nga urgent matter kato pa Josel mo, urgent. Gimbutang sa urgent. Kung si Secretary 𝐷𝐢𝐭𝐡 Castro sini urgent. Oo. Urgent. Urgent, no? Oo. Urgent gimbutang sa other matters kag urgent ini. Hindi urgent urgent. Hindi kay urgent. Urgent. Naprobahan dayon katapang Josel kay ang unod sang MOA nga in between sa Department of Education kag Iloilo Provincial Government. Nagahambal din ang first party amo ini ang Department of Education represented sa ila sining secretary kay Secretary Angara. Second party amo ang Iloilo Provincial Government represented ni Governor Arthur Defensor Jr. Ano ang obligasyon sang first party? Ang first party siya ang ma-download sang pundo sa provincial government. Kaya man ang national dali katupang Josel. So bali ang budget for repair, maintenance, construction, reconstruction of school buildings, ang budget is with DepEd. So i-download sa DepEd sa probinsya sang Iloilo through Governor Defensor. Oo, amo na. Okay. Ang kadlugan galing nga budget sang DepEd ni Sinuwide is 85 billion. Para sa school buildings na 55 billion 85 billion. Para lang na sa reconstruction, construction, repairs, maintenance, and rehabilitations of school buildings. Tama na. Ang obligasyon naman sa second party, nga muli ang Iloilo Provincial Government, amo ang masunod. Siya ang masabibing, siya ang ma-supervise ang construction, kag mahatag ng siya update sa sa Department of Education ng Kapal Josel. Sino ma-identify isang lugar na patinggan sa building? Ang LGU man sa Kapal Josel, terribly ang poder nga yatag kay Governor. Amo gani, kung gahaman ang local chief executive, governor or mayor, katropa Tibor, sila makadtong kickback Inaya sa gahaman, pero sa hindi gahaman ay lang tagbalo, may kickback ano ay. Oo, pero yun ay mo kini na pubahan kahapon. Kag hambal ni board member Tuplico, nga mo ang floor leader, siya sa dili at tubig, wala di ako focus, wala di ako kickback. Tingko tayo anong buta ba ng Sirman? Kailangan din delegate kay Governor ang all sa province of Iloilo ang pundo. Kasi napakita lang nga bangod sila sa TikTok sang flood control project sa mali wala na siyang pagi sa DepEd. Kaya nini galing mga school building ito pang Josel, luwas ini sa mga funded abis sang LGU, ginapagi galing ini sa una sa DPWH. Ining pundo, kasi facilitate nila sa mga congressman. Ambal ni Suplico, siya mga mo siguro na diberding congressman na magmando o pag mag-endorso o pag mag-suggest sa LGU kung sino ang gusto niya nga contractor kasi ang LGU may poder mo.
nga magpabiding, hindi siya matuduan. Kung sino yang gusto nga mangin kontraktor katubang Josel. Sinaprobahan ni kahapon sa sesyon sang sangguniang panlalawigan katubang Josel. Amo ko sulod na nga sa interview kay. Pero na-specify dari ka Tropa Tibor, may ideya ikaw kung pila ang makadto nga budget sa province of Iloilo ha, sa construction, reconstruction, repair, maintenance, rehabilitation of school buildings ka Tropa Tibor out of that 85 billion nga budget? Wala pa. Wala na ginuna kay mudipindi siguro sa panay sa pangayoon ni Governor or sa ipangdod man nga napundo sang DepEd sa probinsya ng Iloilo. Kasi ang kahapon ni Atty. Sinaston kasi nga kami ang ma-identify sa lugar ng patindugan sa building. Buta pa lang nga ma-download na yung DepEd sang pundo. Tapos ang probinsya ang ma-identify sa mga lugar ng patindugan sa school building. May NEP man na, may National Expenditure Program, kag na-define man dara sa NEP kung ano ang mga eskwelahan nga subject kag may pundo for reconstruction, construction, rehabilitation, repair Katropa Tibor. Oo, mayroon na siya. Amo nang tawag na-identify na mga item. Kung hindi na mga lugar, ang provincial government among pabiling sa Ragapang Josel kag sila man niya ang provincial government man amo ang ma-supervise di sa kasako naman si Senior Randig mo ni parte sa construction sa mga school building. Muli kapag nag-ayo man si board member kay Ligyan, dapat na siya ego mo nga ma-recommend man ang probinsya. Sabi na nakita sa probinsya ngayong mga identify nga mga lugar abing nga sa school building daw bastante pa man. Kung di pa man siya makarekomendar kung amo nabi kasi labihon nanay. Kasi ini mga remote kuno nga mga lugar ba na nga kulang gid sa school building. Kung depende ini kasi siyempre kuno mga realignment na ya may may bill pa na ipasar para nga may realignment sa isa ka project to na sa sunod wala pa na butang sa item Katubang Josel. Pero dari sa probinsya sa Iloilo na-identify na mga lugar, priority areas and schools nga may makuha sila kag makapartake sa budget niya ini Katropa Tibor? Wala pa kita makakita, no? Pinuwapal ni Atty. Binasyon nga sa may arat na nga napiparan abi si Governor nga basta ayoon nga isaylutan sa amo na nga eskwelahan nanon gid ang mga school building Katubang Josel. Gayom subong si Ma'am Dilora Fantilio sa Iloilo National High School mo. Oo, okay. Ang National High School na may mga building na guba sa ang pag-core building 1 naguba pagkatapos nagatulo na kagabok na ang BL building sa likod na bala sang Iloilo National High School. Dugay na way back mga 2022 pa na may resolusyon na ang PTA supported by the division office asking for budget and funding. Agud to nga may islan ang daan na building sa likod sang nasyo. At the same time, lately, naglitik bangod sa linog ang pag-core building 1, 20 na mga classrooms, kag hindi na habitable. So, dakong tsansa, galisin na makapartik ang nasyo magamuna. Oo, may naman ang taon tapon anong mga lugar ang patindigan sa building sa mga proposal sa Department of Education, Public Secretary Andara. Ang aton nga interview, ang nakatupang Alex, no? Kasunod na sa aton nga group chat for follow-up. Ang interview natin kay board member of Pico, ang Madrid Floor Leader, nga didakit lang kapo na. Daw nasan sa ganit, pag-tapo sa balambal ni Atty. Ventilasyon na puro gayon. Ari si board member Rolex Suplico. Board Suplico. Board na itong inyong ginpirmahan nga MOA between DepEd kag LGU Iloilo? Well, nag-issue kami sang resolution. In-authorize namon ang gobernador nga magpirma sang isa ka propose
resolution between Iloilo Provincial Government kag sang Department of Education. Okay. Ari ang letter ni Governor sa amo. Kag ining resolution, gin-updan ini sang isa ka favorable opinion sang aton provincial legal officer. Ang titulo ka dokumento amo niyo Memorandum of Agreement. Ang hambal diri nga may sa idalom sang 2026 budget sa construction sa mga classrooms including ang rehab, no? Repairs. Totaling 85 billion pesos. Bilugan na nationwide. Nationwide na, no? 85 billion pesos. Ang allocated sa portion sa 85 billion para sa probinsya sa Iloilo, ipaagi diri sa Iloilo Provincial Government. Okay. So kinanglan i-authorize namon ang gobernador para magpirma siya sa siding Memorandum of Agreement. Ang first party amo ang DepEd. DepEd. Okay, ang second party amo ang LGU. Amo ang local government units sang probinsya sang Iloilo. Okay, di ba iya ni ka kon pwedeng ko iya ini sang congressman nga pundo nga ginano? Sa una congressman ina. Okay. Ang public works mo, di ba lang taman ang congressman kontrolado ya ang district engineering offices. No, except for a few So ang implement niya amo ang DPWH. Sa una. Subong ina ginkuha sa ila gimbutang na dire sa Iloilo Provincial Government o kon sa mga LGUs. Kaya katanaw ko dire pating city dalay may mga ano nimo pro forma ning memorandum mo may nakabutang ning blanco nga city man. So siguro ang akon nga perception sa mga chartered cities o highly urbanized cities sila man siguro ma-implement. Okay. Pero ang Pasig kay hindi component city niya mo sa idalom ina isang probinsya. Okay. So sa balon nga wala nday say ang congressman kung diin patindugon ano ang well, ang selection sang sites mapabilin sa Department of Education. Okay. So why ko kabalo kung paano sila gapili? I suppose ang gapili sila sang sites para sa kung di patindog ang mga classrooms depende sa needs. Kaya may studies na sila yan. Okay. So this time nakita ko doon na ang political influence sa mga kongresista, no? Dogin gunting. Okay. Amo na ang epekto sini. Wala na siya iya sang kwanda, wala na siya sang papel da. Ti ang una nga madula diri among SOP. No. Anong sa LGU sino siya ang mapibiding? Ang papabiding abo ang province of Iloilo. Okay. Kagbalaan ko yung bidding di sa province of Iloilo ya. Kwintas claras, why na diya? Oo, okay. Pero kung magkanto ka sa district engineering offices, hindi ko kahambal na matinlo dira. Okay, so boto balon hindi na pwede maka-suggest ang congressman kung sino to iya ang contractor. That's correct. Okay. So ano nga ang natabo ini siya? Well, una, remember ang 2025 budget para paparindog ba sa mga classrooms. Okay. As totaling 1,700 classrooms nationwide. Suno sa report ni Secretary Angara, 60 classrooms lang na patindog nila mo. Okay. In addition, sa pamatyagan ko ang flood control scam, binuksan niya ang kinawatay. Diri sa mga district engineering offices. Okay. Particularmente, upo ng mga mastermind. Sino mga mastermind da? Again, except for a few, kongresista. Ang kongreso, subong niya, kongreso sa mga kawatan. Lain sang kimpoko. So ako niya, una-una, ginbaylo ina o ginhalin ina diri sa Iloilo Provincial Government kagindula sa mga district engineering offices because of corruption. Okay. So kaya pa na mo ni sa board nga posible base sa mga flood control ini. Base ko ipaagi man sa LGU. Way ko kabalo no. Pero ang posible pero ini nakapanta na niya amo na niyang ebidensya. Posible matabo ina, no? Kaya may kapasidad ba ng probinsya mo? May kapasidad ang probinsya nga mag-bid sina, mag-monitor sina, kag ang bidding nga ina sigurado ako diri sa Iloilo Provincial Government above board. Why they as in under the table or pati table dala. Okay. So masano niya siya mangin take effect sa inyong resolution? Approve ng resolution namon. Okay. I-authorize na namon ng gobernador para pumirma diri. In fact, ang gobernador nag-certify siya sang
urgency okay. sang sining request. So ito urgent na That's correct. Urgent measure. So Tama naman nga nabutang sa sign business. Tama ina. Hinlagas ini no. Para aprubahan para ang gobernador makapirma diri sa muwang ini. Anong tamo nga kaayuhan niya para sa probinsya? Una, ti hagan-hagan na ini ang corruption. Kaduha, kapati ko yang kung ikaw involved sa corruption, hindi mo man monitor mo. You look the other way. Kung makita mo da nga bago lang ma-chainsaw ang alimbawa ang kisame, balaan mo nga hindi ka nakareklamo. Kaya ti ara ka man. Ang ano pa da, isa pagida ang materials inspection. Di upod man to sa ila mo, diriya waya, pokus-pokus, dito sa ilam yara. Tak-tak man na, no? Damo lang sa rason nga ang corruption nagapertinisal sa ila. Pero diri sa Iloilo Provincial Government, we hold our heads high. Why di ako kabati nga may corruption diri? Okay, ito pang Josel naman ang statement ni board member ko, Alma Particular Leader. Kasi bilang former congressman na, walaan niyo na mo kung ang budget na muna kung sino nagapalihot na budgetan ang mga eskwelahan pinapabilas sa congressman. Hindi subong. Ini most likely driven ka Tropa Tibor way back last year sanggin pamangkot bala ang DepEd kung how many school buildings ang napatindog nila based on their target. So far, ang napatindog lang as of 2025, or not mistaken, or 2024, Katropa Tibor, 21 lang ka mga school buildings nationwide, which is very, very low than the target of around 1,000 school buildings. Because of this, gusto man sa DepEd nga mapadasig. Ang problema sini, kay ang budget daw nagkinagual bangod sa tong flood control. Kaya daw tanan nga budget dito sa flood control nagkadto nalipatan na iya mga school buildings. So with this, ang guaya subong Katropa Tibor nga ginahatag na sa mga local chief executives ang deber, ang power agud to mag-dispose sini. Maghambal kita mag-dispose, magpa-bidding kag mag-implement, and that's implementation that includes and starts sa bidding pakadto iya sa construction, pakadto na sa pag-turnover for the actual use sa mga school buildings sa Tropa Tibor. If that's the case, the most powerful right now as far as disposal of budget of DepEd is concerned for school buildings, ang mga governors kag mayors ka Tropa Tibor, governors and mayors of highly urbanized cities ka Tropa Tibor. Sa cover letter ito naginata ko gabi sa imo. Din-site ni ato ni ventilasyon. Ang mga bagay nga pwede maka-engage ang local government unit into national government agency. Ang number one, ang din-site dira nga ang general welfare clause sa local government code. Kad ang may din-site dira nga parte ng Japon sa local government code nga pwede maka-engage ang LGU sa National Government Agency Katupang Josel. So nabutang diri sa endorsement letter ni ni Attorney Dennis Ventilacion, Provincial Legal Officer, respectfully return to the office of the Governor the herein memorandum of agreement between the Department of Education and the local government unit of ILOILO relative to the implementation of the Basic Education Facilities Program in the province of Iloilo. After careful review of the said Memorandum of Agreement, this office finds that the same is consistent with Sections 16, 25, and 465 with corresponding paragraphs of Republic Act number 7160, otherwise known as the Local Government Code of 1991, Katropa Tibor. Oo. Kaya mo nang kuha na din butang nga foundation dira para nga maintindihan din mayo sang mga panlamigan kasi basta ba na ko mag-question na ano yan liberta kaya na yan sang national government. Kaya mo nang tungod niya na mga provision sang local government code na dira man kung gibasa na kag dinaprubahan yun ang muslim sang sagot ang panlamigan Katupang Josel. Kaya ang local government code ang section 16 pertaining to the general
welfare clause katropa Tibor. Oo. Di karon ay 30 to sang Sangguniang Panlalawigan Sekretariat ang resolusyon kag submit na kay Governor Anthony Pinchon Jr. na pirmado sang tanan nga mga members sang Sangguniang Panlalawigan. Once na masabi nito kay Governor, i-submit na dito sa opisina ni Secretary Angara kan tindi ko makadto diri sa Iloilo si Secretary Angara or anong himuon nila dito sa Manila lang himuon ang muwa signing katubang Joseph. Pero mas dito diri sa Iloilo kasi isa man ka milestone para sa sanggunian mo na kada palako man kada siglang sa pag-approve. It's because mo ginahamal natin nga opunan sa panakay para sa edukasyon sa mga kabataan ng pag-istorihanda. Kay nabutang dari tatlo katropa Tibor ka sections sa. Una is the section 25. Nga ginsite nga may ara sang poder ang local government units to implement this. And this pertains to the General Welfare Clause that mandates that every local government unit shall exercise powers essential to the promotion of the general welfare, including enhancing economic prosperity, maintaining peace and order, and ensuring safety, katropa Tibor. So, that's the Section 25. Again, cite. Ang Section 16. Ang Section 25, this pertains to the framework for national supervision over local government units. It dictates that the President exercises general supervision directly over provinces, highly urbanized cities, and independent component cities while using intermediate levels, the provinces and cities, for lower level units. So that's Section 25 of the Republic Act 7160. And the Section 465. Ang Section 465 pertains to the powers, duties, and functions of the provincial governor as the chief executive of the province. The governor exercises general supervision and control over all provincial programs, projects, services, and activities, ensuring the delivery of basic services and enforcing all laws and ordinances. Nabutang dari, among others, amo ini ang representation of the province in business transactions and sign bans, contracts, and obligations upon authority of the Sangguniang Panlalawigan. Next is the policy implementation. Ensures the implementation of the approved policies, programs, and projects, katropa Tibor. So, amoning basis in saying, according to the provincial legal officer, Attorney Dennis Ventilacion, may poder ang gobernador sa pag-implementar sang mga projects pertaining to construction, reconstruction, repairs, maintenance, and rehabilitations of school buildings within its territorial jurisdiction diri sa probinsya sa Iloilo, katropa Tibor. So, mga ang po Josel, kay kung i-review tabing General Appropriation Act nga tuig, kaya na nabutang ang item mo kung ano nga mga ekstirahan diri sa probinsya sa Iloilo kung nga lugar, apat indudan sila mga building unless na mag-request sa gobernador na tipo na ako na yung muna pwede ba i-align na IB para nga kasi may mga barangay school kita nga kulang sa mga eskwela, kulang sa mga school building pareho dira sa may alimod din na may isa na kabarangay nga gamit sila payag para lang makaswilang kapasaan ka pang Josel. So with this katropa Tibor, isa sa lang gusto na to ni Rema balan mong mainit sinidari ang pundo mong kwarta bala nga everybody wants to have somehow i-hands on it. Gusto nila nga may kamot sila dira kay basi pa man ng katropa Tibor mo, basi pa man ng bala, kabalo ka naman basi pa man ng sa mga projects implementations ang mga istorya sa likod sini, we don't know if it's right or correct. Waay ti may nagapangayo pero may nagahatag. Tikon ginahatagan ka, kalabanan sa ginahatagan ginadaho, ni Bla katropa Tibor. Kaya mo nang nambal ni board member si Pico, siya ako iya dapat ko iya nga diri sa Kapitolya wala diya sang korupsyon. Ako iya taas ang ulo ko diya ni pagbugal nga wala niya katabo diri sa provincial capital ng Mosini. Pagkatapos iti ang is okay kung ginbiligay sa subong sa
sa LGU ang pagpobra sa mga school buildings. Yan madula ng SOP sang mga congressman siya hindi man tanag. Amo nang gusto naton may baluan is the amount. Pila ang napertenecer para iya sa DepEd Regional Office 6 for construction, reconstruction, repair, maintenance, and rehabilitation of school buildings. Kay kung tanawon ta, if we speak about provinces and cities, hindi guro magnubo ni isa ka bilyon ka Tropa Tibor ang worst of school buildings nga inog patindog dari sa aton sa Region 6 and most likely sa probinsya sang Iloilo ka Tropa Tibor. Liburon ka, no? Kung ara na ang magpirmanay sa sang MOA. Pero itry ta sa regional office ang DepEd kay sa ila spokesperson. Kasi ba na ko yung mga record sila ko mga kaya sila man ang ginabasihan sang kwan mo sang national office sa pag submit dito sa mga lugar nga patindugan sa school building at pang Josel kasi wala siguro wala guro ni sang endorsement taning sa congressman na. Ang giniguro ang ilang endorse to kung gin propose santo ya sa gin istoryahan sa committee hearing sa Committee on Appropriation dito ya sa Kongreso kadto pang Josel. Damo goromigo subong kag pangamigo kay Governor Defensor no. Balblagov dumduman mo. Miguhay kami ni tatay mo dumduman mo ako. At Tropa Tibor? No. So, ito kilala ko para sa mga former governor. Masakay mo na yun eh. Oo. Nang mahambal lang Gob, daw ara na sa imo initanan sila niya. Di pwede man mapartidahan ng akon ni lugar ho. Akon ni Banwa, akon ni distrito. Nang lan man amunran mo. Amo nang gusto naton mahimaluan with the DepEd. Kundi ini ibutang nga mga projects. Kaya we do understand, nag-submit sila sang budget preparation nila ka Tropa Tibor. In short, sa DepEd Regional Office 6, may submit sila dito nga amon mga priority nga mga lugar kag eskwelahan subject for reconstruction, construction, repair, maintenance, and rehabilitation. May ara na sila gin-submit dito and most likely that becomes part of the National Expenditure Program sang presidente. So kung nakasubmit ang bilog nga region, may ara man ina nga gin-submit nga mga priority nga mga schools and inilocated ang division offices just like the division office of the Department of Education for the province of Iloilo. Andaw ano ina kadako ka Tropa Tibor. Pero sigurado ako malabot ini multi-million if not billions para iya sa probinsya sang Iloilo ka Tropa Tibor ay apaw. Sus daw gatunog panagitsit kag pangalintak sa iban sinay ka Tropa Tibor. Beta na bitawan sino may Lords panilagi bitawan sino na magsaka to kung mag-seek audience with the governor be. Oo, malon lang na kun mo ano kadto ito school buildings Lords. Sige try ka tapos sa karon sa division tibalas mong si gobernador. Tapos hindi may gobernador kay naga pwede mo si Gob. Tapos lang hindi na mamanda sa mga key personnel sang Capitol. Hindi kayo ginapasulat ka na mo, magkadto ka da, even though mayor, ginasunod na sang iya sining staff, mahambal nga purpose, talk with the governor pertaining to the implementation of DepEd school building programs. Balaan mo na ka Tropa Tibor, may in charge sinadara mo, paisip lang ate kon mo pila na di kon mo ang may representasyon ko mo sa school buildings. Dati magkusunod sa karon ng atong pilala kada pang Josel sa may interpretation mong mo si gobernador kay Manila kasi kay hambalan ligad to pamangita siya sang naman sang daw PTP na kada pang Josel parte sa bagsakan kay na oy si gobernador man taw sa mga volunteero nga taga-aniwa ito sa buwa sang Iloilo Terminal Public Market lang sa super. Super. So mahimo sa bagsakan ang plano mahimo bagsakan for the province of Iloilo vendors.
Oo. Aragay, masakit ina nga masakit ina pamatian sa taga SM Prime Holdings katropa tibor. Yo kay ang gatong nambal niya nga mangita ng PTP kay likod good sa diin. Yeah, within the province of Iloilo, yung malapit-lapit sa kasyudad. Oo. Kung ba na sa nguna, ginpropose ni former Congressman Arcadio Dorcita, nga din tani sa nguna sa Pabilla. Tiya mo na sang una tani da sa may Robinsons Pavia, himuan bagsakan, pero ti most likely ang pinakasutabol sina, ayo di kakak ya katropa tibor, lapit ang imo to balaklan. Ina kon may lugar, ina kon may lugar. Ang pamangkot sini diin ina nga lugar. Kay ti dapat patindugan ina building amo nang inatawag nga maghambal kita bagsakan ang ugas ang taga norte dira i-deliver ang saging sang mga taga 2nd district, 1st district kag 3rd district dira i-deliver ang kalamay sang taga 4th district dira man i-deliver katropa tibor. Oo, pero ang iya ba nga building dapat lamal ni Gob may pagkaon, tanan niya di pagid na siya sang asang fishing port. Oo. Ano da tapos sa mga tanan nga produkto sa probinsya, dara nang ibang sa kay ti ang sa ligat nga Priscon, nag-try gid siya nga maglibot dito sa Iloilo Terminal Market ito pang Josel. Abot nilang tawon ng mga sitwasyon sa mga vendors na brigid ang mga volunteero, pwede yun yung hambal sang in charge ko sa supermarket ang mga volunteero ba na ngayon nagdala tricycle ba lang volunteer sa may Quintes Street mga na sila siman na lang baligya. Di ba na daw may ara ko no kung tibog pa may ara ko no nga private company pero mapakig ko naman mabudig sa probinsya na mapatindog ito pang Josel ang Bagsakan Center malapit lang sa syudad sa Iloilo. Kay balo ka kung sino gayuhom subong katropa tibor? Gayuhom subong si Mayor Junjun Hain. Kay ti kada Sabado kag Domingo grabe dang bagsak man sang produkto sa ila lugar mo sa Leganes. Gayuhom subong si Mayor Luis J. Goriseta sa Pavia o galing kay puno na ka-subdivision. Pero may pinakadako ngayuhom subong bisan gatalikod si Mayor Dennis Superficial kay ti damo pa bakante nga lote sa may Santa Barbara katropa tibor. Oo, may arada sa kilid sang opisina sang DILG. Oo. Iya pa nga pang Josel sa kanamo sang probinsya. Kilid opisina sa Department of Health, lapad pa dang opisina man, Santa Barbara na natagsakop, di ba? Pabia pa. Santa Barbara na hindi ba? Bulong Weste. Santa Barbara sa Bulong Weste. Oo. Tay mambal na si Governor nga, supposed to be butangan ina sang complex, sports complex daw mo na, daw Coliseum sa provincial government. Ti pwede man naguro hambalon ni Governor nga plano namin sa Iloilo, lagyan niya ng malaking arena or sports complex. Pwede natin hatiin yon. You built us an arena at the same time, kayo yung mag-operate ng bagsakan. Daw very, very sweet nga klase ka deal ina katropa tibor because dako ina nga area da, pila ka hektar na daan katropa tibor, ang bakanting nga lote. Kaya man naman baligob na siya may naistorya na siya na private individual. Pero gusto nga mag-partner sa probinsya, magpatindog sa mga nga Bagsakan Center. Kasi siguro last time ni Gobe, kamuning kapalaran sa kakonto nga mga pumuruyo, ilabarigid ang taga 3rd district nga ang ilang barigya nga mga prutas so talo di budot mangundang sobra panagyo. Hindi ko gusto gid man ni Governor makita ang sitwasyon sa mga kadistrito ya. Damo ang kadistrito ya, hindi lang kadistrito ya ha. Halin sa ibang niya probinsya. Agi sa diri sa may Hirios sa La Paz sa katropa tibor, pakadto diri sa may MH del Pilar Harobla, boundary nila. Ara da madamo dira taga 3rd district nga nagabaligya kag nagabulante kada semana. Kadto sa diri sa may Takas Haro sa kilid sang Seventh-day Adventist Church. Ara da nagabulante taga barangay Kensad Haniway katropa tibor. Oo, nakita ko ang dasang ligad niya sa bulante kada pang Josel. So kamay pa kay ang baligob sang ligad sa Manila sa subong mo. Ay
istorya siguro niya ang mga partner sa probinsya na magpatindog sa bagsakan center manapit lang sa siyudad sang Iloilo. Ang nga balita nga dilong tingin sa Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Propimix Vision X Plus, Premium D3, kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Dadyo Patron, Iloilo. Ako siya Tupang Baby Boy, Stephen Morales, XFM News. Dari RC katropang Fabi Boris Tibor Morales. Pero diri kita sa school buildings. Damo sini ang mahisa sa sa mga gobernador kag mayors of highly urbanized cities if that's the case, ha? Now, sandig mga abyan, sa memorandum of agreement nga gin-endorse na and gin-aprobahan na sangunang panlalawigan, ang scope of the project, this is worth maybe ₱1 billion project for school buildings. Construction, reconstruction, repair, maintenance, and rehabilitation. Scope and project. Purpose of the agreement. Ang purpose of the agreement is to establish a cooperative arrangement between DepEd and the LGU for, letter A, LGU lead construction, replacement, reconstruction, rehabilitation, repair, and improvement of works. And letter B, LGU-led procurement of construction, replacement, reconstruction, rehabilitation, repair, and improvement of works, all of which funded under the General Appropriations Act 2026 Basic Education Facilities Program. So, ang scope of project is replacement, construction, reconstruction, rehabilitation, repair, and improvements or maintenance. Now, agreement to construct, replace, reconstruct, rehabilitate, repair, and or improve. So, amo ini ang mangin scope sang project. Now, anong modality of procurement? O kon paano ini himuon? The implementation of procurements in relation to this agreement shall be pursuant to Republic Act number 12009. Amo ini ang New Government Procurement Act and its implementing rules and regulations or IRR. The LGU shall serve as the procuring entity while DepEd under this MOA shall act as the Technical Standards Authority responsible for reviewing and approving plans, specifications, and completed works. Now, anong botamalon? Ang probinsya ang mapabiding. Ang probinsya ang procuring entity or ang mapabiding. Pero, ang ma-supervise, ang ma-review, kag mag-approve sang plano. Mambal, amuning plano nato, no? Mapa-construct abi karon sang school building sa nasyo. Amoning plano naton. Mapatindog kita dira sang duha ka school buildings, 20 classrooms per building. Diba? Amo ini ang budget, amo ining plano. So ang ma-approve sina ining probinsya kundi ang Department of Education. Specifications, amoning specifications niya. It's a 20 classrooms, 4-story buildings. So, specification ina, ma-approve DepEd and completed works. Hambal karon sa kontraktor, okay, kompleto na. I-turn over sa DepEd ang mabaton. So, ang role diri sa probinsya, manog pabiding. Pauyudi kakakya. Role ina sa mga congressmen before. Debla? Kay may silensyo nga mga hutik-hutik. Hindi man silensyo, hutik-hutik, silensyo ay may hutik-hutik sa una nga hindi mapabiding ang proyekto kung hindi maghambal nga okay si Kong. In short, kay si Kong ang naghatag sang pundo kang nagpalakat niya akon ran, akon distrito ran, ako dapat ko na mangari dyan. Hindi nyo pag ipabiding kon wala ako naghambal. Iya ka congressman na sang una roll. O kon iya sang congressman na sang una call. Subong hindi ng congressman. Allows poder ng congressman. Kay kon maprobahan ining MOA, ang gobernador pwede maghambal. Aken ran
anak probinsyaran di nyo doon pag-intrahe. Kung gusto nyo mag-intra, pangamiguhan nyo ako. 'Di ba? So ang role lang gid sa probinsya, amo ang magbaton sang pondo kag magpabiting. The rest lies with the Department of Education. Bukasulhay nga klase ka sistema ba? So that's it, ladies and gentlemen. Ha? So amo ning salient point dere. Nga instead nga sang una ang nagahimo sini DPWH. Kay nagahambal sang una ang DepEd mapatindog kami school buildings, for example sa Nasyo. Ha? So ipabiding ina sa DPWH na may pundo di, may giyak naken. Ipabiding sa DPWH, mahulat dalang tana ang DepEd nga i-turn over kananda. Everything else, supervision and so on and so forth, lies with the DPWH. Karon kay natalupangdan nga damo gali na ginago sa sistema sa bidding procurement of goods and services sa Department of Public Works, DPWH. Ti subong ang plano amo ini LGU na ang ma-put up kag mag-supervise kag mag-implementar sa mga projects sa Department of Education, especially construction, reconstruction, rehabilitation, repair, and maintenance of school buildings. You see, ladies and gentlemen, ang hari subong, governor sa mga provinces, and mayors of highly urbanized cities such as Iloilo City, Bacolod City, sa aton, diri iya mabiyan sa Isla Sang Panay, kag Negros. So, that's it, ladies and gentlemen. Ha? So, ang pamangkot daw ano kadako ang pundo na pertenecer sa probinsya sang Iloilo. Hibaloon ta na with Katropa Tibor. Ano nga mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo ang nalista as priority. Ha? Nga mga eskwelahan nga baton sining project in the form of construction, reconstruction, repair, rehabilitation of school buildings or improvement of school buildings. Inaara sa Department of Education. Pila ang pundo na pertenecer para sa syudad kag para sa probinsya sang Iloilo nga ang pagpabiding lies with the governor and the city mayor. Malanat naman mata ka mga congressmen sini. Ha? Kaysa ang nagliligad, galanat mata ka gobernador kag mayor sa flood control. Kay nga kung hindi magtika ba ka congressman, hindi maumpisa ng project. Kag ang mga governors kag mayors, they were not consulted. Nainsulto man sila. And in this case, yun di kakakya. Labi na ginari sa ato sa siyudad sa Iloilo. Ang hambal siguro subong sa mayor's office, sama na, bleh. Bleh. In short, nabuhinan, isa ka trolley ang congressman's office. Trolley in the sense, tinapopular abini Saldico nga nasudlan nila kickback trolley mo. Tinabuhinan trolley ang congressman. Kaya saya ka trolley nga iyasang DepEd ara na subong sa city mayor. Amo man sa probinsya, nakuhaan trolley ang tanan nga mga congressmen. Kaya ang trolley nila ara na sa gobernador. Yun di kakakya. Managutsot gid sini kag mga lintak ang mga congressmen magamoni mo. All you have to do is, amo nang hambal nila, hindi nyo na maburaw kung may dapat kamo da bulurawon. In short, para nga makapartida kamo, diba? Partida sa pag-prioritize ang project, kamo bla ka malisusok ninyo Para kapartida kamo, mga amigo, kamo to anes gobernador, hambal nga, Gob, hindi bla nga kalyado kita. Si halin pa na sa una sang amay mo, kay Gub-art pa na siling niya, urupod taton. Tis niyo nahaman biyakon to lugar ho. Diba? Subong si gobernador kag si mayor diri sa syudad ang mga suplado kag mga suplada. Kay mahambas niya, che! Che! Siling niya. Sang una siling niya, way kag sapak sakon, subong siling niya, mahambal kang amigo mo, pati tatay ko. It's already 9:12 in the morning. Good morning kay hambal ni Rhea, yung tama karamig, ya songkong. Sa kay Rosili Berha, good morning. Kay Ma'am Idna Puray niya, thank you sir. Kay RV Chris Caceres, good morning. Kay Igli Belnas, good morning ha. Sa kay Paterno Sithar Paklibar.
Yeah, good morning, Josil. Greet ko lang happy birthday sa ako ni Hada sa kay Sam Dairo. Sa kay Sam Dairo, happy birthday. Halin sa kay Maninoy mo paterno si Tarpak Libad III. Kay Mr. Perfecto Franco Jr., thank you for listening. There is a XFM. We'll be back sa dugang sininga mga balita kag informasyon kag sa ato sininga serbisyong katropa there is a XFM Radio Patrol Iloilo. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. Concern ninyo sa SSS hambalan ta na karon there is ato sininga pagparagad kay mainom kami anay sang Santon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule kag Santon Vitamin C. Kamo man, try it para nga hindi kamo madasig sini magmasakit, mapunggan ang masakit bala. Pero kung magmasakit gid man kamo, hindi bala maglala. And that's the best thing to do is prevention. Amo nang pinakanami eh. Kung ma-prevent mo pa lang, dapat i-prevent mo gid para nga hindi ka na magka-problema. So para ma-prevent ta magkasakit, dapat healthy ang ato sa nga ginakaon, healthy ang ato sa ginainom, healthy ang ato sa nga intake. Kag dapat puno sang vitamins and minerals if we speak about healthy. So di nato nina makuha. Ay, hindi nyo na makuha sa pamahaw nyo kagay na laban-laban na iban sudan nila uga kag itlog ay. Tano gid ang vitamina kag minerals makuha mo sina. So inom ka mo Santon Plus Gold Capsule kay may mangustin ang palaya malunggay garlic kag spirulina do nakakaon na kamo utan kag nakakaon kamo prutas. Inom ka mo Premium D3 Soft Gel Capsule para pa pangdepensa kamo kay nga may virgin coconut oil, may malunggay oil kag vitamin D3. Kag ining mga good fats, amo ini maproseso sa mga fat-soluble vitamins and minerals para nga hindi mausik sa sulod sa ato sining lawas kag magwa lang nga manginwala pulos. Gainom ka matuod kuno rich in vitamins and minerals pero kulang sa trigger, kulang sa sangkap, hindi maproseso sa lawas. So kinanglanon mo Premium D3 Soft Gel Capsule and the Santon Vitamin C. Mabakal ini sa suki nyo, mga drugstores and pharmacy, malapit sa inyo lugar. Kag sa clinic available ini sa Yes to Health Wellness Center sa Ayang Building, Yellow Street, atubang ina sang Midtown Hotel. Libre ang konsultasyon with Dr. Empinado, with assistance of Ma'am China and Ma'am Isen. Bukas ina from 9 o'clock in the morning. Oras alas 9:15. XFM. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Kasi sila na siya sa una, gainom ko sang ordinary lang kape, pero sige aslom sa akon siyan, isa ga pala no kapako sang Premium D3 Coffee Mix na ang akong ginakape, adlaw-adlaw, okay gina nga akong tumatsyag, wala na ko gasuka-suka, wala naman ko ginaatake sang acid. Premium D3 Coffee Mix Kid ang the best na kape. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage. Kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐿 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐿𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Tila ba may hangin sa tiyan at masakit sa pakiramdam? Kabag yan! Mag Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang, tanggal agad ang kabag. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C. Ang alkaline no vitamin C. Ako si Fiona, isang high school teacher. Sobrang stress lagi ako sa klase. Pero nang sinubukan ko ang Santon Vitamin C, naging ganado ako sa pagtuturo at nagkaroon pa ako ng time sa aking anak. Santon Vitamin C. Ang alkaline no vitamin C. Bibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting!
Sistapain. Gary, sa ka-service ko, may ara ko sa chronic back pain. Ako ginangako salamat sa Sistapain. 3 pa lang kabisis na nagtumara kasi batjag ko dayon. Wala nagasakit ang akong likod. Sistapain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sistapain. Symptoms present. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon, kang XFM, libo-libong pa-premyo! Tipuna na ang gitpapakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini ang maghahatag sa inyo sa chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon, kag XFM, libo-libong pa-premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. XFM. Santon Gold Live Testimony. Daniel Francisco, dumanggin niya Nara Palawan. Dumalaki yung mga kumpare ko sa bench. Tapos pagod na pagod, yung problema ko sa kasukasuan ko, mga kauluran ko, pinasolve ng Santon Plus Gold condition ng karawan ko. Subok sa akin yung Santon Plus Gold. Mabibili sa inyong mga suking butika. Ako si Manong June, jeepney driver. Kailangan laging alerto at bawal magkasakit. Santon Gold Coffee Mix ang kasama ko sa biyahe. Araw-araw, masarap at may nutrients pa dahil sa garlic extract, moringa at soya. Feeling healthy ako. Santon Plus Gold Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na gawa sa Santon, soya at malunggay. Sarap araw-arawin. Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Actually, okay naman sana ang mata ko. Kaso lang, may astigmatism ako. For almost 2 years kong tinis ito until my friend recommended me a Vision X Plus. And yes, it is effective. No doubt. I am Cherry. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3. Ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Sa panahon ngayon, dapat lagi kang protektado. Kaya kami ni Camille, lagi kaming naka-Premium D3. Hindi mo kasi alam na yung kausap mo infected na pala ng virus. Kaya para safe kami, we take Premium D3 araw-araw. It's better to stay protected, kaya ikaw din mag-Premium D3 ka. Premium D3. Makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pare. Psst. Pare. Oo, ikaw. Gusto mo bang ibalik ang dati mong lakas? Yung konting kembot lang ay tigasin ka na instantly. Subukan mo ang Turbo Dietary Supplement for Men. 100% safe and effective. Turbo para sa lalaking tigasin. Subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. Yun is na senior citizen. Burn skin ko, forearms. Hindi makuha. Try Santon Plus Herbal Soap. Nakuha yung burn skin ko. Santon Plus Herbal Soap. Para sa maputi nga pani, mahamis nga kutis. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala ko mayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Katropa mo! Exciting! Sistapain. Ako gali si Lisa, and I'm proud Sistapain user. Pero one time, nagka-sore throat ko. Wala agad sang iban nga nakapadula sang sore throat ko kung hindi ang Sistapain lang. Dasigid katama na dula ang sakit ng gimbatyang ko. Sistapain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sistapain. Symptoms present. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. XFM. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Ronald, may bago ko ng discovery nga pang malakasan nga kape. Santon Gold Coffee Mix, sakto ang tamis, sakto gid ang isog, kag himo sa gintingog nga prutas, kag tanom nga mataas sa antioxidant. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabibili sa mga butika.
Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng Queen of all Vegetable at Queen of all Fruits na Moringa oleifera at mangosteen, isang powerful combination ng prutas at gulay na may parehong taglay na napakataas na anti-inflammatory properties, anti-tumor, antibacterial, phytonutrient, vitamins, mineral na kailangan ng ating katawan para maiwasang tubuan ng bukol, maiwasan ang inflammatory disease at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule na katutulong na ma-maintain ang kalusugan at maiwasan ang mga karamdaman. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Flu, osteoporosis, cancer. Just to name a few. If your body's not getting enough sunlight, it weakens you. Your immune system can't keep up with the diseases the world is facing. But you don't have to worry, cause here comes Premium D3 Coffee Mix with steviol glycosides, mangosteen, and vitamin D3. Essential in keeping the body physically, mentally, and emotionally healthy. Get Premium D3 Coffee Mix at your nearest leading pharmacy today and experience the power of the sun in a cup. Matamlay ba lagi ang katawan after kumain dahil kulang ka sa fiber at malakas sa puting kanin? Mag Santon Gold Herbal Tea, ang herbal tea na may malunggay na puno sa fiber at mas mataas sa mga nutrients. Turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea, iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Wow! Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo, gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo ako paya. Kabalo kayo na yung Clear Skin Herbal Soap. Damo man ni sang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐚𝐭𝐡 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lagid bala. Diin tagali mabayad sa tusyon mo. Oh, gali, diriyo. Ay, dali na. Kating pabalik-balik lang? Gamit na ng Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa mga skin allergies at skin diseases. Isang pahid lang ng Santon Plus Herbal Oil. Tanggal ang kati-kati. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyo magaan. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako si Yvonne, isang estudyante. Laki ang pasasalamat ko sa Santon Vitamin C. Pagbuklat ko pa lang ng module ko dati, inaantok na ako. Sa ngayon, araw-araw na akong ganado at always alert. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Pa-diet na ko buwas ah. XFM. Patropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako gali si Arjo, isa ako kapanday. Apektado kay sa ang akon panarabaho bangod sa akon nga arthritis. Sait sakit gid akon mga kasukasuan. Maayo lang, mayara na sis the pain. Dasig lang madula, dason ang sakit. Tuloy ang hanap buhay. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. 9:26 na sa aga sa ato sa nga pagparagad. Ari na kita sa ato sa nga segment ang serbisyong katropa with Social Security System o kon SSS. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. Ang inyo sini nga mga panamakutanon sa nagligad tinguan ta na nga mapalabot subong sa ato sa nga bisita para masabat and nakatutok ini nga palamakutanon kalabanan sini mga active members bala. Sa ila sining handicap sa online registration. You know, paringuan nyo gid ina because that is also one way to educate ourselves. The best weapon naton against sa mga pagpangtunto bala sa aton is for us to be educated. So dapat may dukartang ko galingon ta kay balo kita
sa mga bag-o subong nga sistema labi na gid with the use of the technology amo ning mga online registration ta. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. Pero we welcome tanay nga aton sining sparring partner sa Serbisyong Katropa with SSS with Mr. 𝐷𝐢𝐭𝐡. Dari sa ato sining pagparagad, sir. Good morning and welcome na sa ato sining programa diri sa XFM. Yes, Sir Josel. Good morning and good morning sa tanan nga tagpalamati naton sa kutob sa malabot sang aton nga programa. And toda mas par naman kita pro hindi inomol pero informasyon ng aton nga ihaboy no sa hanginan. Mas paring kita sa mga ideya kag mahatag lang kita. Buta man sini masumbag lang kami sa inyo sa mga informasyon. Yes, correct. All you have to do, hindi magdepensa ha, batunon nyo kay ina para sa kayuhan ninyo. Hindi pagsanggon, batunon kay ini wino nga makabuligid. Kag kutob sa mga subong bago lang nakatutok Sir Josel. Invite naman sila mamati no kag invite nila ilang mga kilala para at least ang basing iban nila bala nga may mga kauturan dira nga kilala nga may pamangkotanon pwede nila ma-shoot diri sa aton sa online masabat naton. Oo. Pero right now sir, sa tanan nga miyembro within sa inyo sining jurisdiction, within the scope ninyo sa SSS diri sa aton sa region, na-account naton kung daw ano kadamo, pila ka porsyento pa lang ang may mga online registrations to access sang ila sini tanan nga mga datos nga kinanglan makuha with SSS. So far for the figure Sir Josel, wala man kita kakuha gid sang actual no, but I know nga damo-damo na subong ang naka-register online. It's because especially those nga may nag-file na sang ilang mga loans, benefits. Kaya kalabanan sa benefit naton kag loan is mandatory na online. So hindi sila ka-avail if they are not registered. And those nga mga ga-apply bago SS number subong, automatic ng system naton. So when you apply for the SS number, automatic gina-diretso na sila sa registration online man no. May mga gamay-gamay nga nabilin nga those nga inactive siguro nga mga wala na naga-contribute or those nga wala gid kaagi apply pa benefit or wala kaagi loan no. Sana all wala sila utang. So far man but constant man na naton nga pag invite sila pag ganyat naton nga i-access nila kag i-register nila ang online account nila. It's because majority man sa mga informations nga kailangan nila nga makuha sa office naton nga usually kag naanda naton sa una nga ginakadtuan gid sa office kag ginapilahan is accessible na biskan sa cellphone lang nila or sa ilang mga laptop sa office nila or sa balay nila. So, ang kinanglanon na nila actually, kag ang why nakita problema sa mga new members and registrants? As based sa aton nga ano no, nga system naton nga automatic ginaparegister na sila nga daan diretso. So, ang problema naton ang mga oldies. Mga long time na nga mga members nga nag-register actually. Oo. Kalabanan sa manabato naton dari nga mga queries actually. Naghalin ini sa kalabanan gid retirees. Or manog-retire. Oo, or manog-retire or pensioners. Yes. Bangod man kay why sila sang makaparehistro pa online. So ang kinanglanon man nang magparehistro online, ang pinaka need gid is your email address no? Yes, that's the number one gid nga requirement for you to register sa online. And your contact number or the cell phone number. Second is amo na updated dapat ang imong mobile number and email address sa aton nga system. Kay ang kalabanan nga naga-suffer sini or those manog-retire gid man sir. Iban sini hindi na bala mag-catch up sang serbisyo sang teknolohiya. Ma-retire naman ako sagi pa ako palibog sina. Pero mahinyo hindi ka gali ma-process ang imong application. For example, for retirement. Kung hindi ka makaparehistro online. Yes, kay ang isa na dara actually ka process Sir Josel is nakilala mo i-access ang imong online account kay i-register mo kag i-enroll mo ang imong savings account. So sa savings account unlike the usual nga nanda naton sa una nga cheque. No?
So, it takes time pang check sa una, ipadala sa imo, pagpadala sa lugar nga kundi ng address mo, i-deliver pa sa balay mo. So, it takes time. Unlike kung sa savings account subong, secured kag mas dasig ang ano. That's why kilanlan gidya Sir Josel nga registered sila kaya mo nang isa ka requirement for the savings account man. So, dapat sa mga kauturan tinguhaigid ninyo. Number 1, ang iban sini, naintindihan naton ang pagpangalang-alang sa mga retirees kag sa mga nagaprocess subong sa ila sining mga retirement benefits and pensions nga way pa makaparehistro. May mga serbisyo nga hindi sila maka-avail. May mga benefits nga gina-offer or services nga hindi sila ka-avail. For example, gusto nila mag-loan, way sila sa online account. So hindi pwede. Actually, ang isa ka way dira Sir Josel is kung wala sila capacity or hindi sila malunaton nga hindi nila balaan ang proseso, no, budlayan sila. Especially kung wala sila yung mga younger ones nga upod sa balay nga medyo techy. Hindi sir, may younger ones pero balaan ta ang pagpangalang-alang sa mga retirees or soon to retire nga naga-processor. Hindi nila gusto pag i-share ang information with may moment members kita of na their encounter family. actually. Kaya sila mabalaan kung pila ila pension kay masikon kadabot sang pension tiyay Lola, ara na pension mo? Pero actually, may aragid ko na-encounter sa Josel nga ano gidya. Nga may aragid man kita nga medyo the older ones nga gapangalang-alang when it comes to digital, no? Hindi lang man sa SSS online, pero ang mga digital nga even online banking, mga e-wallet, hindi siya acceptable sa iya nga in the sense nga daw hindi kuno para sa iya hindi secured ang iya nga data or information. So though that's why nga daw medyo budlayan siya mo siya i-encourage nga daw mag-register kaya mo nang iya nga pagpati nga hapos base makuha ang iya nga mga information if registered daw siya sa whatever nga online nga platform. Pero dito sa region sir almost ang tanan sini gabaton sila benefits makita benefits salina sa pension pagkanto sa mga mabato nila sini nga mga proceeds sa loans. May mga ginaisyuhan pa kita ka-check why na tanan online na kung loans alone tanan online na gid at hindi so ka loan kun wala na why ka online account Oo, so need niya gid nga i-register ang iyang but rest assured siyempre kung naka-online mas Sir Josel masapos kaning tracking actually naton. Mas madasig i-track no. Especially kung naka-bank account. As we all know man kung may bank account ka hindi man basta-basta magkuha hindi mo nakahapos magkuha sang bank details mo. And aside from that, pag mag-enroll sila Sir Josel sa bank account nila, hindi na sila nga automatic ka-approve sa system. I was once assigned man sa dira nga pag-abot sa system naton may tao gid nga naga mano-mano check. May KYC na Know Your Customer Verification. Daw mo man ang style. So hindi siya system-based. Mayara gid tao nga naga-check. That's why mambal na to mayara iban nga kadua katatlo ma-reject ang ila application. Although ara man ang notice no. There are times nga we need to call na lang gid ang tao. Okay? For example, naka-indicate man for example lang naka-indicate dira nga dapat wala ka tabo ng imo guya or wala may whatever nga accessory. So may ara iban mag-picture, may eyeglass or nagabandana. So part na sang security man na in place para man sa account. So bottom line, ang SSS is may gidya. May series of kumbaga do balonato, may mga walls before na ma-penetrate nga ang information nga hindi nga magsulod bala is dapat siyagid or iyagid. Actually hindi lang SSS nag-implementar sina if you travel abroad pag abot mo sa immigration officer sa immigration matubang kas camera kuhaon mo pati hairpin kuhaon mo na imo eyeglass, sunglasses, whatever, kuhaon mo na. Whatever nga in excess of your basic clothing, kuhaon mo na. Hindi pwede kalo, kuhaon mo na. Bandana, kuhaon mo na. And even may maglutaw lang ganit diri nga whatever, ID mo, mambal nga kuhaon mo ina. Bisan gani kung kaysa lapad niya kulintas, kinapakuha pa sa imo. Kay naga-appear sa picture, dapat
bare or naked bala kung ano lang imo basic clothing amo lang gina dapat ang suksok mo kag ma-appear sa camera. That's correct, Sir Josel. Kaya ang brought about sang ano bala, high-tech naman subong nga aton nga biometric naton. Aside from the biometric nga usual nga fingerprint, ang sa facial feature naton, pwede na yan kumbaga ma-compare sang system. May mga system na yan subong nga amo na bilang nga pag kuha sa mo sang camera, makilala dayon nga ikaw na or kung need i-backtrack, hapos mabalaan bisan nabalo naton nga nagpatubo kada bigote or nagpalaba ka buhok. Basta wala lang additional nga mga accessories, makilala kagyapon. Kag ma-detect sa system kung AI generated ang imo picture. Yes, oo, amo na actually ang prevalent subong actually kag daw challenge man sa aton, Sir Josel, no, because of the AI. Pero hope ang bala naton swerte lang hindi pa ginamo naka-perfect. So kung trained ka ang sa kumbaga sa tao pamata, mabalaan mo man gyapon if AI or hindi kung trained ka nga personnel. Nabudlayan man lang nila kay may mga verification na just like for example na hambal naton ining sistema sa Know Your Customer KYC. You are required to upload sa imo sining government issued ID, picturean mo na kag i-upload. Or if not, i-demand ikaw for you to have a selfie. So sa selfie nimo, there were times nga hindi pagbatunon because of wala nag-conform sa specs ang pagkuha sa imo sining feature. May ara kong sa nga utod diri sa agtang. Yes, correct. Hindi pagbatunon. Kung kisa hasta lang di sa sagang, hindi pagbatunon. Dapat nga hasta diri sa dalong or may ara isa utod ang talinga, ang pagkuha hindi ang kompleto. Actually, Sir Josel, amo na ang sakto na ang imo ginambal kay common na siya nga rejection sa pag approve namon sang savings account or common nga nabalan sang mga members naton is DAEM or disbursement account enrollment nga module naton wherein dra kag code. Amo na ang common rejection naton. So sa maga pamati, Sir Josel, actually amo na ang isa ka importante kabyara man iban nga blur tamang kalayo or lapit man parang lighting bla, Sir Josel. Dulom na. Oo. Amo na nga, kung ano ka-stricto ang KYC system sa SSS, mas stricto ang immigration. Kay parehas na picturean mong imo sini nga passport, you are required nga picturean mong passport nimo kag i-upload. Pag may isa lang da karon ka letter nga blur, hindi pagbatunon sa ilang system. So ang katulad sina ang sa SSS man. Pero on a worst case scenario, may solusyon kita gapon, Mr. Hinoban. They can go to the nearest SSS office. Yes, oo. At least sa office nato, no, after nila gamit, part of the part of the reminders man naton sa assist actually after nila access gina-log out gina-delete information. So ang transaction is within sa ila lang duwa. Sang nag-assist sa iya kag and besides ang password kay user ID iya ginaya ka member. So right after na iya, Sir Josel, niya gamit ang reminder gid naton is to change your password. So amo na gani kon kay isa actually may naka-istorya lang sa aton siniya. Nga kung magpa-assist ikaw sa SSS office for example, just like for example mga password settings mo, ang nag-assist gani kon kaysa gambal pa nga okay, butang lang na imo password, talikod pa na kag maghalinda, nyate okay ng password mo, natandaan mo na, ilista mo ang password nimo. So ilista mo ang password nimo, say for example email or if not sa imo sa account sa SSS. And then it's up to you kay pwede mo na ma-change man ang password nimo anytime. Right after. Kung ang problema lang, there are some nga not so familiar with the new tech. Ang system kumaga. May mga mo gimana, Sir Josel, no, but always gani ina-remind gid naton nga pwede man dra mismo sa ngarap pa sila. For those man no nga may plan nga magpa-assist, amo gina dapat i-require nilang ga-assist sila nga kung pwede after tudloan sila kung paano mag-change ang password. Kag don't worry about mahambal nga tibasi hindi magsulod sa akon nga savings account ang akon nga proceeds kung nag-loan ikaw or if not sa imo sining pension. Kay ti ikaw man mauyat sa depende sa imo kung ikaw mauyat sa imo sining bank card. ATM mo.
Pero ikaw gihapon ang may control because anytime pwede mo ma-change ang imo sining nga PIN. That's correct, Sir Joseph. Pwede mo ma-change ang PIN as long as ang physical nga card ara sa imo. And during the enrollment, Sir Joseph, sa imo nga account, ara ka man mo, ang actually tatlo na ang gina-upload. Imo nga government ID, ang imo nga bank account nga hawid, plus ang selfie mo, ginakaptan mo ng duha ka document. So, pag once after sang imo uploading, gina-review pa na namon. So to make sure nga ang tao nga na sa ID and ang i-account is the same or saktong i-account. Ang tanan nga details, no. So pag once nga na-approve na Sir Josel, kag ara na sa system namon, tanan mo yang proceed siya dra na masulod. So kung amo nang gin-enroll mo, rest assured dra lang gid na iya. Oo. Kag one account lang man mo. So once may ama na gani, much better nga may savings account ka na. Kay aside from the password, user ID mo, bisan may mabaluman nato na, although siguro rare na gid ya katama subong kung may maka-access man. Hindi yaman gyapon magkadto sa iyang kwarta kay ang imo nga savings account imo ngalan. Oo. Kay pares na for example, may query sa OFWs. Nambal nga ti arisakon di ang akon nga card. Ginapadalaya lang niya through the mga payment system. Pwede nyo gihapon na makontrol. Pwede ninyo actually may mga bank transfer na subong from your bank to either Paymaya, GCash, pwede mo ma-transfer and then pwede mo ma-send through GCash or Paymaya to your recipient. Mo man nga pamangkot nyo, ti ari ko di sa abroad. Pagkatapos selling niya ang proceeds, sabi ma-loan ako. Tapos selling niya basi ma-access sang nabilin ring pamilya niya. So ti selling niya arad ang ATM. Amo nang pamangkot niya arad ang ATM kabalo sila sang password. Basi selling niya kon waya pablago signal ko gusto man makontrol. Hindi dayon pagihatag ang tanan because there's a purpose sa pag-loan niya. So ang kabalakaya basi i-withdraw dayon bala sang nabilin diri. Amo nang iya sini nga concern. Isa sa manabato nato nga concern from the OFW. We don't know if it is correct ang punto sir nga even though ari ding ATM card mo pero you can change that online ang imo nga PIN or the personal identification number. Hindi ilang gid ko man ako familiar Sir Josel pero may mga bangko na yang may online services mo. Online banking. Nga online banking probably pwede nila dito ma-change ang ila PIN. Oo. Or ang common or nabalaan ko Sir Josel, pwede mo i-request sa bangko mo. Through sa ila either email or matawag ka sa helpdesk nila or dira mismo sa online, mayara na dara Sir Josel nga facility sila nga pwede mo i-request. Nga it's either i-hold anay ang imo nga account, hindi anay pagpa-access or ipa-change mong PIN. For sure, may mga amo na ang mga facility man siguro, mga bangko naton. But syempre medyo stringent or medyo strict man ang policy nila siguro sa pagpa-change. Parte dira, no? Pero much better kung ako Sir Josel, if let's say ang physical ATM mo ara sa parente more kilala mo. Tapos ang certain amount lang yang gusto mo mabato nila. What you could do is pagsulod sa account kung may online ka nga access, i-transfer mo yung amount nga hindi mo gusto mabato nila. So pwede man yan. Ang isa ka tanaw naton dari sir kay as far as that is concerned, may control ikaw. Kag isa pa ang point man naton dari sir nga ginsaligan mo gani ini ang mga sistema sang payment system. Just like for example to cite the case GCash, Paymaya and the rest. Nga you have no control over the system. Hindi mo pagsaligan nga you have at the very least may control ikaw because ara sa imo ang ang disposition to sustain, retain, maintain sa imo sini nga PIN nga hindi nila ma-access. So saligan mo ni si GCash si Paymaya kung galingon mo hindi pa magsaligan. Ang actually ang first line sa Sir Josel ang security sang imong details or account mo sa imo gid dapat mahalin imo na call mo. Kung ako much better Sir Josel kung ang purpose man lang kay gapadala siya kwarta dira dapat may separate siya yung account nga pasudlan niya lang. Pero ang main niya gid dapat nga account
which is sa mga benefits, especially pertaining to SSS, no? Ang main niya account dapat tara siya control. So open lang siya if I may suggest, open lang siya separate nga debit account para dra lang ya pasudlan. Kaya may mga bangko man actually Sir Josel nga minimal ang opening mo nga amount maka-open ka pasudlan mo sang actually damo na isang mall subong mega offer na gani isang card nga dala ATM, no? Late lang pa-advertise pero tidamo bala nyo man akong permi ka mga grocery, no? 100 pesos, 150 pesos ka may savings account ka na. So pwede man na Sir Josel kay bangko man na. Pero ang main deal nila nga especially sa SSS nila dapat sila yung may compute. Ang isa pa gidari ka concern. Sinakapila na ko mag-try sa pag-register online pero rejected. Why lang ko ka pamangkot gid kung anong reason. Anong reason nga rejected? Ano ang himuon niya? Sige. Ang balo naton anay sir bago kita magato sa proseso, no. Ang balo naton ano ang usual or kalabanan nga rejection nga kakatabo. Number 1, ang una gid pamakoton kag Sir Josel is syempre kung sakto ang pangalan mo sa system. Oo. No. Ang problema man lang sini sa pangalan kag apelyido katulad sa akon. Kay may ara system hindi sa SSS nga hindi sila kabasa sang NIE. Oo, sa old na ano naton be wala NIE mo. Oo. So actually sa SSS nag-occur man na before Sir Josel, wala NIE. Kay actually hindi man lang SSS ang mismo ang program or system gidya software gidya sa una wala NIE mo. Wala NIE. So that's why na-adapt man sang tanan nga mga companies, government or private nga wala NIE. So later on, siyempre ginamatamat na naton ina Sir Josel gin pang change or ginabato naton ng correction na. So amo na siya. So amo na isa. Ang isa pa gid junior. Kaya kisa may mga junior nga sa last name, first name, gamatter man na kisa mo ang placement. Or, worst is, wala yan nabutang ang junior niya. Mga mo na. Second is birthday. Okay. So, may kisa, I don't know, pa isang una, especially common na Sir Joseph sa mga nabata 1950s, 60s, 70s. Nga, may mga gamay nga kinalain sa sample birthday nila, 13. Tapos 8 or 9 ang nabutang nila, mga mo na sa una. Pero sa mga bago naman niya, sa mga younger ones, actually Sir Josel, is ang number 1 gid nga rejection is ang registration preference. So when we say registration preference, Sir Josel, is ginapangayuan ka sang system, mag-register ka, pangayuan niya ka sang information nga nabalaan mo nga ara sa system namon. Which is updated. For the system to know nga ikaw gid na ang ga-register. Part of the security. Match. So for example, pangayuan niya ka, ano ang SS number sang employer mo? Ano ang employer ID? Number. So ano ang SS number sa employer mo? Amo nang isa. Or, ang isa dira is makuton ka, ano ang payment receipt number mo? Sa ginbayad mo na ligad sa previous mga payments mo. So amo na siya. The verification process ng SSS. So anong receipt number mo or transaction number mo sa resibo pagbayad mo. So kung di mo nabalaan, so i-deem sang system nga balon niya nga basta hindi ni siya. So i-reject niya, no? Isa pa gid ka rejection is atong na-mention naton kina, hindi updated yung mga contact information. Number 1 is mobile number mo, kaya ang OTP mo nga daan or one-time PIN mo Sir Josel sa updated mga mobile number masulod. So ang iban sini nag-change number, nag-change email. Hindi na mag-match ang email niya sa gin-store, gin-enroll nga email ad ni mo sa SSS. So, ang key man lang dira sa mga medyo techy, kung ano ang last transaction mo nga wala ginbaton sa system, most likely dira ka may problema. Kay may notice man na Sir Josel sa imo nga magwa sa screen mo kung anong specific nga rejection ang natabo. So dira ka lang ya focus. So kung balon niya kang wala kang match ang imo data or ang imo ngalan or whatever or ang imo nga registration preferences doesn't match, so dra ka lang ya. Kaya mo malang na ang nakita sa system. So i-review gid nilang details nga gini-input nila. Kay kun kay sabi sa birthday lang tuod, mambal ka nga birthday mo is February 1, 1992. Pagkatapos na enter nimo nabaliskad. Nabaliskad. So sa entry, kung anong sistema sa entry nimo
amo man na dapat sa verification Oo. mo. Kaya kisama, malipat man sila Sir Josel, bala mabal na, do sakto man ang encode kung nga gin-reject. Oo. Pero kung i-retry mo gali encode, kag gin studyoan mga ginhinay-hinay mo man pag encode nga gin-check mo isa-isa. Kag sakto masulod man may mga mo man nga cases. Kaya sa birthday lang for example, gata lang ang iban, kaya naanad sila sang month, day, and year. Oo. Tikaron ko ng system na butang dira nga day, month, and year. Nagbaliskad ang month kag day mo, hindi pagbatunon sa system. May amo man na kisa actually nga system Sir Josel nga naunang date mo. Oo. Daw man na siya. So hindi pagbatunon. Mga mo man na cases ang isa. Pero ang common gid Sir Josel is registration preference nila. Ang iban biga pili sila yung mid ang ila registration preference. Ang yung mid be pag amo naging select mo pangyuan niya kasang pin. Ang pin nga pangyuon niya actually kung kaagi ka nagamit sang imo yung mid or ang imo nga old nga SSID nagamit mo sa machine namon sa office. Ang self-service kiosk naton. Kay once nga naggamit ka na una mo na gamit Sir Josel, ma-biometric kada ma-fingerprint ka, maobra ka sang pin mo. No, ang mo nang purpose sa una nga kundi kaya gusto magkadto sa counter. Actually ara pa na sa mga branches naton subong ina nga machine. No. Pagkadto mo da tungtong mo lang imo ID, ma-biometric ka or kung di ka mag-biometric, type mo imo pin. So sa mga register online kung wala sila kagi gamit sa kiosk naton, hindi nila pagpilion ang registration preference nga UMID kay hindi na yapin nga imo pin niya sa savings account. Ang other government valid issued IDs, driver's license, kung may daan ka nga SSS ID number and card, and other government issued IDs, pag hindi luwas sa driver's license, may ara pa dasang voters registration, may ID man ina. So pwede nimo ina magamit, pero ang pinaka-acceptable gid amo ni nga kung kaysa hindi mo magamit, but it's very very universal accepted sini nga government issued ID is your passport. Oh yes, so pero importante Sir Josel, ibang ka kalipat wala nila ginapermahan ang ilang passport. So very important bisan sa office may makita kita kisa nga present wala nila na permahan naka-indicate gida. So ga-cause man delay kay kisa pagkaton nila sa counter na photocopy na nila. Wala signature. So mabalik sila. So that's why gin brought up ko man ni subong dapat permahan gid nila. May part na sa right side nga need permahan. Signature. Okay, hindi na valid kung wala mo na permahan. Pagkatapos kung passport istoryahan ta, kung gamiton mo ina, nagkikinanglan pa na ganin sang emergency contact number and person at the back. So far do wala ko kakita pa Sir Josel kay wala pa ta ka-travel abroad. May mga countries that demands na. Pero may passport na ta pero wala pang ano na lang pang identification. Pang valid ID. So tani maka-travel man ta ba. So kabay pa nga nagiyahan nato sa nga mga may transaction sa SSS. Pero na worst case scenario nga hindi gid mabaton ang inyo sini entry bisan makapila namo nag-try. Ang pinakasolusyon ninyo dira is visit the nearest SSS office sa inyo sining area. So with that Sir Josel no sa mga offices naton i-enumerate ko lang kung diin kita nga possible pwede sila kakadto. Number 1, ang branches naton diri sa Iloilo is sa may City Mall Pavia no. Amo na ang dating ara sa Mapa Street. So City Mall Pavia or sa Festive Mall sa Annex Building. Babaw sang marketplace. So ara da ang aton nga isa ka branch. So ang difference malang na kay ang accessibility bala. First District and mga Alyosan, mga Mandurriao dira kadto sa Festive, ang City Mall Pavia so mga diri naman Central and mga other parts ng Panay. Sa may Pasig may service office kita. So pwede man sila dito kakadto. Actually mga event from Lambunao, Sir Josel, Kalinog. Lapit dito. Dueñas dito na lang diretso. Ano pa gid lusot sa pet Dingli. No? So sa service office sa Pasig sa may OFW building nila. Upod kita da sa mga NBI, sa ilang apaw. Sa may Hordan nga Capitol, sa may Gimaras, may service office kita dira. Dira na siya sa may tupaday na sila sang water district nila. Sa dati nga do enterprise yata na nila or do ginabaligyan sang Capitol. Basta tupad sang water district nga ginabayaran ara dira. And miyara kita Robinson's Haro, diri sa Medalom gin reopen na siya actually months na actually Sir Josel. So ang ina naman sa service office naton niya sa Robinson's Haro and Robinson's Main sa Ledesma. Mga simple queries lang na simple transactions, mga inquiry,
updating og contact information or annual confirmation. Inabalangga report sila yearly, Sir Josel, nga gapabalo nga buhi pa ang pensioner naton. So, ang mga service office naton, ga-cater man sina. So, manang lapit Robinson's Haro, Robinson's Main naton, may ara kita da. Ang difference lang sa Robinson's naton nga mall is 9 to 6 sila. So for those nga trabaho 8 to 5, pwede pa sila kay nago kay 6 o'clock pang gasaradong service office naton sa mga mall nat nga offices. Na. So man na siyang ano naton. So pwede kung mga simple transactions naman, Sir Joseph, pwede sila kakadto dira. Kay kalabanan niya mabato naton dari ang reklamo nila sila niya, sir, hindi kuya masyado sonado ang system. Labi na gining mga sa computer. Number 2 siya, hindi din ako kamurot, hindi din kakita. Number 3 sila niya, nabudlayan ako magproseso kay kung manghagad siya, limitado ang may ideya na makaupod sa iya to the SSS branch or office. Hambal ko dapat dari ang nakalabot, hambal ko kalitan nyo gid na if hindi kagid makasulod, visit the nearest SSS office. Pero try and try. Tingo nga ilang gid nga ma-enter nimo kay sa imo siningagin enter nga mga data sa online, may sala dira, kag kalabanan sa sala dira gina-highlight in red letters. Or may naka-indicate man na sa rejection niya, so Sir Josel. Must be filled up. Isa dira. Ang ina or ano ko na naman ang dapat nga, especially kung may kulang. Hindi gina siya mag-proceed kay ibalik ya kato naka-asterisk gared ang asterisk or gared ang font, no. Idugang ko lang, Sir Joseph, bago ako malipat, may e-wheels man kita nga ginakandak. Okay. So ang e-wheels naton is designed na siyang activity nga for those nga mga far-flung or mga last mile community naton bala nga budlayan magkuha sang serbisyo sa gobyerno, ginakadtuan naton. So the caravan style. Miyara man niya sa SSS nga gina-determine nga mga areas nga kadtuan, pero for those areas nga do damo ang need assistance ang agency naton, ang ila mismo nga LGU or ang ila nga barangay official could initiate man nga mag-request sa aton. I see. So pwede makahambalabi, for example, sa Badyangan, ma-request bito si Mayor Susit Mamon, pwede diri on a certain date. Yes. Maka-plastar ang inyong e-wheels para mag-assist sa tanan nga maway pa sang online accounts para nga makapa. Pero ang ginapangayo lang naton, Sir Josel, isang area nga ibutangan nila sa activity naton, may access man sa wifi. Or kung wala man niya wifi mismo ang munisipyo, may signal. Kaya kung hindi man maka-provide ng wifi ang munisipyo, as long as may signal, pwede kami maka-access through sa mobile phone namon. But eventually hoping kag tani eventually may mga Starlink na. Eventually basi makagamit naman kita na. So wala na kita problem when it comes to connectivity na sa mga areas. But amo na going back, Sir Josel, pwede sila ka-request. Ang ginapangayo lang naton, if they request for us magkadto sa ila lugar, make sure man nga damo ang nagakadto kag damo mag-avail sa serbisyo. Kay dati mayara makaming kadtuan, Sir Josel, nga gin-announce na nga makadto kami pero minimal ang gakadto. So sayang man bala ang aton nga time kag ang aton nga expense sa gasolina or whatever sa manpower naton pagkadto kag hindi man naton matagaan sang kakaigo nga serbisyo mga pumluyo kay iban way kabalo. So, in that case, siguro, through this program, pwede nato nina mapahibalo in advance. For example, may nagpa-booking abing LGU. Nga, amo ni nga petsa, makadtong taga-SSS to assist sang kag pagsabat sa inyo sa mga queries. Especially mga informal sector, bala, Sir Josel. Amo gina actually ang gusto naton nga ma-cover. Mga farmer, fishermen. Amo gina sila kay ang sila na actually hindi kahalin. Kaya karon bayaan mo to karbaw mo pasyudad ka. Kasi sakyan kay iban. Mga mo na bala, pero ang SSS is wala lang kita hindi lang kita confined sa opisina. So e-wheels nato nagakadto, may team kita nga ginapakadto sa mga area naton to provide services. And in that case siguro basi kung may mga target areas man ipahibalo lang sa SSS sa diri programa. Yes, sa next naton nga program, Sir Josel, pangayuan ta list ang kada branch naton.
ay for sure every month naga-determine na sila kung di nang ilakad tuan para in advance kung ara da sa area nga naa nga aton nga possible nga tagpalamati naton maka-avail man sila sa serbisyo. Para hindi ka mo malipat, kay may mga dapat kamo tandaan dara sa inyo sining online registration. Dala ka mo ballpen kag papel para ilista nyo da ang PIN code ninyo, the personal identification number. At the same time, matandaan ninyo ang sistema sang pagpasunod bala kay lain ini nga waay ikaw kaginhimuan ka lang way ka kahibalo sa sistema pero kung ara kagatanaw ka na take down notes mo pero mas maayo gid nga ikaw entry kay sa psych ko no ini nagasiling nga ma-recall mo gid kung ikaw ang nagsulat ginabasa mo kag gina-review mo dali mo matandaan. Oo, sakto gina Sir Josel kung ikaw yang nagpindot. Partly no mabalik sa memory mo nga amo ni giling pindot kasama to nga time. Diri ko nagkadto amo ning nakita ko diri ko ni nag-click mga mo na bila. Ang kalabanan man sining na-notice naton may isa kita diri na encounter. Lain ang submit yang ID. Ini sa may mga multiple address bala. For example, may ara ikaw sang present address kag may ara ikaw sang home address or permanent address kag present address. So pareho sabi, for example, akon permanent or home address is akon Bataan tos Badyangan. Pero ang address ko sa ID, for example sa akon driver's license is Iloilo City. So pag enter ko sa akon data, Iloilo City ang gindala ko. Pero ang akon gin-submit nga ID, address ko is Badyangan. So may conflict. Sa SSS wala, Sir Josel. So far sa SSS ang address doesn't matter sa aton kung wag differ. Kaya it's a known fact man sa aton nga ang tao naga-silo-silo mo. Especially kung assign ka sa ining area, ang imo trabaho is transfer, wala kita gaano. Ang sa drang aspect sa address Sir Josel is ang number 1 lang kung wala ka gid address sa system. So i-require ka gid nga ipa-encode sa amon ang imong address kung especially kung wala ka nakapa-encode. So ang pinaka-importante is the verification code or the PIN code. Oo, kag imo nga mga pertinent nga informations, mga imo data gid Sir Josel nga ara man sa amon Ang gina-demand sang system. Dapat tandaan mo gid. Amo lang man na. So username, imo password, kag maintain mo imo nga mobile number. Sa username gani kung i-type ninyo dara it appears all in capital letters. Oo, kag ang ginabalingan din naton Sir Josel ina lang hindi mo gid malipatan. February man subong. Pera lang sa ex mo. Kung sino pa gid ang hindi mo malipatan Actually, somehow dependent is diskarte. Ang iban nga nahimo nila nga PIN code actually is the date nga ini sila nag-break sa ila ex. Hindi mo gina malipatan. Kasi may magibi. Totoo na Sir Josel no. Mga generally kung ano ang mga date or mga ngalan dira nga hindi mo or scenario hindi mo malipatan, usually mo nang ilang ginahimo. Nga hindi man bala directly nga ma-relate gid sa imo nga kung hacker ka mabalan ngalan niya ni guro or birthday yan yung gining-code niya. So mga amo na hapos na yan mo. Pero may mga details yang ikaw lang nakabalong hindi mo malipatan. Amo na usually ang gina-select sa iban. Kay kung random na Sir Josel malipatan mo gid na. If it is affiliated sa imo sining pamilya, birthday sang pamilya mo, anniversary kung sano ka mo ginkasal sang asawa or bana mo, madali na iya ma-search or matandaan. Pero kung the date of something very very important sa imo hindi mo gid malipatan sa imo nga kabuhi. Sample sano ka na-hire sa first job mo. Pareho sabi mahambal nga boy hindi gid to malipatan siling niya binakol ako ni nanay for the first time sila mo ning pizza. So make it as your password. Okay, para hindi ka malipat. Amo man nga sa security feature naton or sa security questions naton may ginapamangkot din ka una nagtrabaho or din naguna nakilala parents mo mga manabla. Those are not random kay para post mo recall Sir Josel. Mabal nga. Una mo nga pet, ano ngalan niya, mama. So may ara na pili ikaw sang security question na after all. Okay, actually Sir Josel, mo pagid na kumalipat ka sang imo password sa imo online, duha na siya ka proseso mo. It's either ang isa is amo to ang i-reset mo or ang isa is makadto ka sa security question, pamangkoton niya ka kung ano ang
ang gin-enroll mo dito nga security question kag i-subtone mo na siya. So maka-reset ka na sa imong password kung nalipat ka. So with that, sir, we would like to thank you ang iban sining mga palamakutano ninyo. Sa sunod naman nato sining program, but anything more bago abisubong sa SSS, Mr. Hinaw? Subtone ko na lang yung pamakot ni Sir Jonel Española, sir, nakita ko. Kaya ang balya magpa-ID kuno siya may bayad. Actually libre ang ID naton, mag-apply ID. So ang aton nga may SS card, pwede niya ma-applyan online. Mag-login siya sa online account. Kag amo nang nami, hindi ka na magkato sa office. Ma-register na lang siya sa online account. Kag dito na siya ma-input sang iyang mga details kag mag-apply sa ID sa SSS. And then pag-abot sa iya, ATM kag ID na. 2-in-1 na. Pero so, wala kung bayad. may ATM for example, kung may ara ka mo sang bank account kag ATM na nga daan, amo na lang na pwede man iparehistro ninyo sa SSS. Pero kung gusto niya magpa-ID gid sa SSS, so apply lang siya may SSS card sa website, sa online naton. I-access siya online account niya. So, parehas sa mga daan niya mga membro. Pwede man sila kapa-change, Sir Josel. Sa UMID? From UMID to may SSS card. Okay. So, pwede ko ulit pabayluhan ako nini kaya medyo dumaanan niya. Without speaking the age, ha? Pwede gid, Sir Joseph, no? Pwede gid. Pero libre ang pagpa-change. That's the reason nga nag-CSSS, nag-tie up man kita sa mga partner banks naton for us to avoid nga magpataw pa kita sang charges sa aton nga mga members for the application lang sa UMID or replacement. Pero ang UMID is still acceptable nga yes, even card. ang blue nga ID before. Accepted pa na iban nga ni so na may security agency bala nila nga nag-facilitate. Tapos may security agency sa likod nga pwede pa na. Basta hindi lang basta mabasahan pa hindi pa damage pwede. Pero kung magpa-change ako sang ID, UMID to the new SSS ID, i-confiscate sang SSS ang akong UMID ID? So far wala man ko nabalan nga kay online ang pag-apply, Sir Josel mo. So, unlike sa office sa una nga dito ka ma-apply, i-present mo tapos ginakuha namon. Pero subong kay online wala naman. Okay. Anyway, magamit mo man gyapon ang the only difference kung sa old mo UMID wala to yung savings account mo. Ang may SSS card subong pag na-release mo may na. May upod nga ATM or savings account na siya. So pwede mo gid magamit both kay ang tanan nga information pero is the same man gyapon ang features lang man kag ang mga naglain. So may pahaman na subong ATM card. Actually last nga UMID miyara man to galing bata-bata pandemic na stop to. So mo nang ning aton nga enhance kag ang bag-o na naton nga may SSS card na subong. Kung UMID man ginayata ninyo pagkatapos gusto ninyo for example mag-avail sa mga services ka ang proceeds masulod sa bank account dapat nyo lang i-attach nyo lang ganit tawag sina ang inyo bank account sa ilang enrollment sa bank mayara tawag nga DAEM. Pwede man na. Pero hindi siling Sir Josel nga need gid nga may SSS card sila. Kay kung mayara man sila yung ATM or account subong, pwede man mo nang gamiton nila. Kagang ila old UMID or any government ID, pwede man na gina-accept man na sa aton. This is not an advertisement pero so far ano nga mga bangko subong sir ang may ara na sang partnership ang SSS? So far mayara kita sa RCBC. Previously may Union Bank and ang Land Bank tong last nga nabalan kung gina-negotiate naton. So madamo pa actually nga ongoing nga gina-negotiate. In short, kung magguwa sa tatlo ning mga bangko subong, if you intend to mag-apply for example loan sa SSS, kag hindi sa tatlo ka bangko nila pwede gihapon. Oo. Sa aton nga DAEM or disbursement account enrollment, any major banks accepted man. Ang tandaan lang nila is ang requirement naman kung PesoNet accredited na nga bangko. Ang PesoNet bido na siya mo do group of banks nga nagpa-accredit dira. So kung PesoNet accredited siya nga bank, accepted na sa SSS. And all major banks. Yes, ang mga adlag ko, mga bangko naton, mga common man nga makita naton. BDO, BPI. Halos tanan accepted man sa aton. Mga China Bank, PBCom.
Okay. So, kuanta na guro sa iya sining parting words. May dugang pa siguro sining mga advisories man si Mr. Amir Hinova sa ato sining pagpanagad because we're running out of time, sir. Oo, overtime to. Amala na Sir Josel, ang balik-balik ko lang, medyo nagabalik-balik kita pero gina-remind ko lang no, damo gyapon ka tawag sa mga members naton kag pakilala sa mga messenger nga taga SSS. So be wary, be vigilant, hindi lang mag-entertain especially kung kapangayo sila informations or do kaduda-duda ang ilang serbisyo nga gina-offer. So don't entertain. So transact lang gid sila sa either sa office naton or sa online account lang nila. Hindi sila magbasta-basta hatag information sa mga messenger and Facebook. Okay. With that, we would like to thank you si Mr. Amiel Hinova sang SSS or Social Security System. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. Salamat gid sa inyo sa nga pagpakigupod kay we're running out of time until next Wednesday. Diri gihapon sa XFM sa to Serbisyong Katropa. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. Basi men pala makutanon kamo, feel free to PM sa ato nga Facebook page or sa akon mismo personally kay damo ko na baton nga mga reklamo personally. So PM lang is the key agud to nga mapalabot sa SSS ang inyo sining mga concern. So thank you sa inyo nga pag-upod sa ato sining pagparagad and it's turbo time. Turbo Dietary Supplement for Men 30 minutes before ang loving. Tandaan nyo gina 30 minutes before 1 capsule lang. Why not tiyempo sa ato sining pagparagad. Thank you sa the 𝐂𝐊𝐶𝐋𝐿. Gusto niyo da mag party pwede man on-site, gabaton sila catering, backdrop making, and gabaton sila exclusive nga venue dira sa Don Francisco Village. Pangitaan nyo lang si Mrs. Divina, Divine Katibayan. Ang The Crib Kitchen Cafe is owned and managed by Ship Captain Sael and Mrs. Divina Katibayan. Kag sa manamit sining pansit molo, pangitaan nyo ang tatak kap ising pansit molo. And sa mga gusto magpa-carwash, kadto lang mo sa Quick and Clean Carwash beside Alta Tierra Church. Serbisyong katropa. Serbisyong katropa. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo. Ako naman si Katropang Josil Banyas, XFM News. XFM. Mga katropa, exciting dito!